may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon. Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuhan ay South Topit sa 28 sa bulan sang Hulyo tig 2022. Webis karon yan lang Webis edisyon sa ito na pagpangalagad na magadulong na magita sa mga nagabaga, nagapanguna ng mga balita. Mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tugtubina sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sang aton nga mga Bombo reporters. Subuman sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na naton ang aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton nga mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pinaagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita ka mabatean kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Ang isa ka tawo may ato ni karon nga atendiron man ang isa ka tawo nagapadulong diri sa Bombo Radio kag nagpadangat siya sini nga concern may kantanan sa pagpanghatag sang ayuda sang Care Philippines. Daw pribado maning organization ng Care Philippines pero basi siling ko to gani siguro basi hindi man niya ang problema sa Care Philippines ang nagapatigan sa pagpanglista sa mga ngalan sa mga dapat maka-avail sang ayuda, basi mo na may diferensya. Samtang Councilor Espino magalibot sa mga eskwelahan sa Bacolod, Agod, Dibaloon ang mga concern sa pagbukas sang klase. Kag sa pila ka mga pila ka mga bisita naton karon mangin kaupod naton sa pagi sa telepono si Dr. Sifard Kailian agod istoryan kung ano kapiparado ang aton nga probinsya sa Negros Occidental kung sa tiyon nga may magluntad nga linog kangay sa natabo kagapon dito sa Luzon area. Kag maging kaupod ba natong karon sa telepono si Ma'am Monadia Hardin, ang General Manager sa nga Basiwa, kay kagapon may nagareklamo di isa ka ginang nga ang iya sining balay ang koneksyon sa sanguna residential nakibot siya nga sa uli nagdako iya nga ginabayaran sa tubig gali kay nagkomersyal na. Digin pa check dito, tiway man sa sang iban nga negosyo to sa tubig. Nga makabig iya nga komersyal ang iyang rate. So may ari na diri sang sabat si General Manager Monadia Hardin, General Manager sang Bacolod City Water District. Naway balo nato na karon dugay-dugay. Samtang sa balita nasyonal, masubra 800 ka mga aftershocks na ang nai-record matapos ang 7.0 magnitude nga linog. Kay sa balita international, Estados Unidos nagakanda o kung may ginhana preparar nga plano sa tiyon nga madayon si Speaker Pelosi sa Taiwan. Kay nagapandam na ning China mo siya
may paghinulsulan nyo gid ang imuon nyo Estados Unidos sa pag nga magpadulong ang si Speaker Pelosi sa Taiwan. Amo na ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon diri sa pang-Wibis edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time, kuha na natin ang report sa patrol upos kay Bumbo Carla May Defensor. Ini may kantanan banwa sa sining isa ka nagpadulong diri taga Kanduni pa to, nagpadulong diri sa nagligan nga adlaw. Tising ko do kaluoy man hindi pag-atindiron kay sa Kanduni pangadaan halin ini. Ang nasubmit niya nga complainant no kag kalayo pa niya sa Kanduni kung hindi pa gid siya karon matindir ano na lang ni karon ang matabo basi mag-rebuild naman ang utok sini. Reklamo sa dira sa area sang Kanduni sa hindi patas nga pagpangatag sang ayuda gikan sa CARE Philippines. Ang mga kubos nga matutod nga mga kubos nga mga katawhan daw mo piyang hindi makabaton samtang ang may arang-arang amoy ang nakabaton. Sige. So hibaloon nato dinhi karon dugay-dugay. By the way, ang nagreklamo to sa Basiwa kagapon si Jima Olvido ato na kuno to na reglar na to sang prime water na balik na sa residential rate ang imo nga linyada nga ginimo nila komersyal. Pero ang pamangkot sina karon ti ang sang ginagsugod ini nga nangin komersyal kag nakabiling na sila sa Tagbalay. Paano ini karon be? Pwede lang ni ma-refund? Tanahon tanang karon kung ano ang sabat sini ni Ma'am Munadia Hardin. Okay, 13 minutos banwa ang nakaligad sa tagnay nga alas 11. This time ko nato na report ni Carla May Defensor. Sa piyak linya Bumbo Carla, please come in. Yes, Bomadan. So may arasang nagpadulong diri sa aton para ipadangop ang iya sininga complaint o kung iya sininga concern Bomadan nga gikan sa area sa barangay Gatuslaw Kanduni Bomadan. So ini siya mo gikilala kay Julito Villa nga isa kun tani nga magabaton na Bomadan no sa nga isa asang ayuda nga gikan sa CARE Bomadan. So sunod sa iya wala na ini kunong iya sininga pangalan sa listahan sang makabaton nga sang ayuda nga gikan sa CARE Bomadan. Nakibot na lang ini siya nga wala gid nalawagan o kung wala gid ini siya nakabaton sa nga ginpanghatag sa CARE dito sa area sa nga Kanduni Bomadan. Kay ginrasonan lang ini siya nga wala ang iya sini nga pangalan sa listahan kag ini siya Bomadan ti naapektuhan man sa nga bagyong Odette. So ini Bomadan ang ginpanghatag ni mga marine no ang plywood ini siya kag mga basin man Bomadan ginpanghatag ini sa mga pumuluyo nga nahalitan sa nga bagyong Odette. So amo ni iya sini nga complaint o kun iya sini nga reklamo nga wala ini siya nakabaton sa nga ginpanghatag sa nga CARE dito sa Kanduni o kun dito sa may barangay Gatuslaw Kanduni Bomadan. So Bomadan pamatian bala naton ng pahayagi kan kay Julito Villa. Ako si Julito Villa, taga Barangay Gatuslaw, Kanduni. Ang ako na complain, gusto ko yata ni nga kung ano lang mag-abot nga kutob sa nabagyuhan sa Odette, kung bulig sa halin nga kung pwede nga nasyon, idumdumon man nila ko nga tumandok ko sa Gatuslaw. Kada pangkot ko ay kugalan nano ni siling na nawigit ka nung tayo te computer ni mong. Oo nga nawigit ka kuno. Nawigit. Okay. Wala laging pasulod ako ngalan. Oo, sino na ang gahambal? Ang number 1 nga kagawad kag ang DSW. Oo. Sino na sila? Si Bulak kag si Kagawad Bibot. Okay. O ang kapitan si Kapitan Randy. Gareklamo ako yata ni nga bisan ako lang yan makasulod nga dumdumon mila kay pikado ano pa
pananaw lang sa akon magaranon. Ano na ang kapangatag, tay? Ano na nga... Ang ginapanghatag nila mga marin. 4 ka marin, kag 8 ka bilog asin. Ako yaw, ay gid. Oo. Sa di na sa halin, tay? Sa Ker, Philippine. Okay. Ginbulig sa ibang nga nasyon sa sa Banwa sa kanunde. Kaya way gid kuya paabot bisan sa akon nga lang way ko madala. Oo. So, saan sila nagsugod panghatag na, tay? Sa nagligan nga semana. Iko abot kuya ka naglubong kami sa manghod ko sa Nigaran. Gapang hakot na iban sa mga marinya kag mga sin. Ako ya way gid kuya ngalan. Kaya nag-istorya ko sa kagawad ti way sila kuno sa memo kay computer. Kung ano sa pagkahimo nga may DSW data sa Banwa sa kaduni ara da ang control may ko sing way ko kaintindi nga may head man sa kaduni dire may ginasaligan man sa Katuslaw. Way ko ngalan nga nadala. Tadi dumdumon man lang ko may kun sila nga way ko magyan bagyo nga. Ang balay ko. Guba din, tay. Oh, balay ko lapit lang bragdag sa So, anong bigas ang nag-odet, tay? Tapos odet, anong nabili sa mga balay? Ate, amo na ang haligi nagluluhod. Luluhod haligi nagrabali kag ang pangukap atop. Iluli ko lang gani. Kaya nagahusti ko sa barangay Kagawad ng Birwan, way magyapon kag si Bulag. Kay way sila kuno sa may mo, way ko ngalan mo. Amo nang bot yan silingon nga mapatyagan nilang akon. Ginapanawagan ta kamo kapitan Kagawad bibot. Ari ko di sa Bombo Radio. Kay ang ginapangabay ko sa inyo, again, no pananaw sa akon, ungoy-ungoy ko sin tawo. Kaya nagsaka ko di Bombo Radio, mapatyagan ko. Amo lang na ako na. Nga ginatampat ako mo ginaplangkat ano niyo kay balipad sa akon. Okay, Bumbo Carla. So, bombadan na mo na nung iya sini nga reklamo kay tungod nga wala ini siya na. Dado sa ano balang siya pigado man tapos ang iban to yan may ginapasaan na nga sin kag ano ganito pinangatag to? Sin kag marine na plywood. Oh, marine plywood kag sin. Oo. Imagine mo na tag pinapato ka panid to do 8 ka panid nga sin. Yes, oo. Kag 4 ka panid nga marine plywood. Why kuno sa lista nawigit nga nawigit kuno okay siya daw, paano nga nawigit? Computerized na computer, nawigit? Kay computer ko, no? Amo na nga sa ang rason na bombadan kay computer ang siguro ginwigit ang iyang ngalan at si sarili nga nawigit nga sa papel nga nawigit. Ginwigit ka, way ginsulat ang iyang ngalan. Wala gindala. Kumbaga wala gindala, bombadan. So ang ining care ni nga ginatumod niya, nga Care Philippines, sa pribado ni siya nga organisasyon nga nagabulig sa mga kubos, nga mga katawhan. No? So, mahimo ang care way isang problema diri ang problema diri amutong number 1 kagawad nila to sa barangay Gatuslaw. Kay daw ginpawalaan lang siya way sa malista to. Yes mo badan ti amo ning 3 ka persona ang yes sini nga ginapanawagan si Randy Doliosa, si Bibot Aurino kag si Bulak Lusada. So mo ning iya sini nga ginapanawagan nga kay amo pag gining iya sini nga ginayo akong pwede upod man siya buong badan, no? Ti amo maning ipamangkot niya kung nga wala ini siya na upod sa pagpanagtag sa ayuda nga gikan sa Care buong badan. Dapat makwanta ni mapasabatan ni ang punong barangay. Law makuhaan ta ni abisang why to sa may natagid nga numero sa atong gin-mention niya nga number 1 kagawad to sa barangay Gatuslaw. Wala abong badan, no? Wala na galing kay wala siya may ginhatag nga contact details nga sang sinisang 3 ni ka mga persona nga gina-mention niya bombadan. Kay para nga mahibaluan naton kung ano man ang rason nga why hindi siya madala kay biktima man isa sa bagyong si Odette. Tigin dulo disponiring niya na lang to gani ato mga nagkalawasak nga puluyan niya para nga may ara sila sa nga tulugan. Amo gani abong badan, no? Kag isa pa dutay lang iya sini nga balay mataktak sa suba abong badan sa nga kasagsagan sa Odette abong badan.
Ti amo gani subali makaluluoy man na. Ti sige i-facilitate nato din ya, no kay basi pa man lang iya sini nga ma-clarify man ang bala Bumbo Carla. Yes. Sa sining ginpayag nga nawigit ang iyang ngalan kay daw kasubo man nga daw ginatulod-tulod na siya ka daw ano to ganing term niya nga daw pa pamatyagan niya sa pamatyagan nila kuno sa iya. So, Daw ano po, kwan lagi? lang basta daw may term to sa ginambal na lipat ko. Oo, Bombadan. Daw ano? Do kanubo na gid sa iya. Basta daw kanubo na gid may term pa Ah, ito sa ginang kwan basta daw kanubo na gid pananawa nila yablaw. Yes, Amo na lang kanubo na gid sa pananawa gani hindi papagabuligan ng tawo ni. Amo gid gani Bombadan, no. So kabay pa Bombadan nga kag yung ano naton nga malapot kag makuan man naton sa nga Grabe ning pahayag ibubunot para- niya kay imagine mo na kalayo sang kanduni bla. Alin pa siya sa kanduni itong sang saan mo siya ganigin interview sa tong Martes. Yes, Bombadan. O ti kalayo pa siya sang kanduni. Nagkadtugid siya sa Bumbo Radio para lang nga mapautwas ang iya sini nga hibubunot. Ibubunot amo gid gani Bombadan, no. So amo mala na iya Bombadan nga ginapalabot nga wala ini siya nadala sa listahan kay tungod nga ano kung naka ano man ini siya, no, biktima man ini siya sa nga bagyong Odette Bombadan. Sige. Bombadan mo inang report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent role number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor report gikan sa patrol. Basta gani nga may ara sa mga ayuda, sa aton nga mga opisyalis sa barangay, basta gani may mga ayuda mangin iyawan sa gobyerno kon pribado nga organisasyon, siguro nyo gid nga mangin patas alalangay mahatagan ang tanan. Kung hindi gid mamatagan ang tanan, i-explican nyo sang insakto, kaya hindi nyo pagpasaligon ang buot sang tawo nga wala man lang gali kay kasakit man na batyagon ya nga nagalaom ka bala. Pero ang ending wala gali yang. Sige 23 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 11. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuanay sa udto. Sa subong mga kabanan, sa subong padayon ang ginapatigayon nga clearing operation sa mga lugar nga naigo sang linog kagahapon kag sa pinaka-latest nga sa latest report nga ito nabaton, may mga pagkatapos to sang linog kagapon may ara sang masubra 800 ka mga aftershocks ang nabatyagan banwa, no? Ini ang sanasambit yang kadamuon 163 ang nakuha na plating na sang na plating na mga kabayanan na natumod na kag 22 naman ang nakabatyagan sa mga residente. Kag subong man suno mga kabayanan sa Feebox kay Feebox Director Renato Solidom, posible pa nga magalawig ang mga pagtayog tubtob sa masunod nga bulan. Mga aftershocks na lang ni, no, matapos ang paglinog, may ara pagyapon mga mabatyagan ng mga pag-uyog-uyog sa duta kay hindi nagiman masyado ka baskog. Pero paandam sa Facebook sa mga kabyanan, posible pa nga may ara man sa mga bulubaskog ng mga aftershocks nga mabatyagan. Apisar nga mga mahinay lamang nga mga aftershocks na batyagan kumpara man sang ikumparar sa sining 7.0 nga magnitude. Pero hindi kita magkumpiyansa kay may mga building na nga daan nga may mga crack na nga basi jutay lang nga pagtayog magkalarumpag bla. Amo nang delikado nga nagalaom kita o kung kumpiyansa kita nga tapos naman to ang linog. Wala na sang may disaster pa nga matabo or wala na sa may mga pagkarumpag pa nga matabo. Kaya tungod mga kabyanan nga may ara sang mga building nga ang crack daw ara ako na mga crack ka mga dagko. Ginabisuan naman sa ang mga residente sa high risk areas nga hindi anay
magpasimpalad para magpabilin sa ila nga mga puluyan bangod nga bisan hindi pa magrumpag, no? Bisan pa nga ang mga building nga sa nasin ko nakina wala pa marumpag suno sa FIBOX, may ara sang posibilidad nga magbigay ini siya kag makakwan siya magkalausdang ang ini mga building o kung ini mga puluyan nga sa diin nagatakilid niya nga daan mo kabangad lagsos kabanga dako sang kalitan ng gintuga sin mga kabyanan may mga salakyan nga nagaparking na sigadalan nga nagakaigo sa mga bato nga mga boulders nga nagliligid matapos ang pagatayog may ara mga ganito yang kuha na lang mo daw tunga na siya salakyan nakita natabunan ay perti man nga kalitan gintuga no pero apisar sa sini nga mga kalitan may ara pagidya mga balita nga nagaguluwa nga shadow ka joke bla bumbu Harold. May duwa kuno ka mag-iloy ng gindakop. Mga ara yung galapta din sa Facebook. Nga kay nagsinggit ko ng iloy nga tsunami. May tsunami. Oh. Ya tsunami! Ti ang pulis ko no, hindi kwan lang ni. No? Yung mga nagaguluwa na ni dahil nga mga report bala sa Facebook. Ti gindakop sang pulis. Kay pamatinan sa pulis. May nagpalaptas sa sala nga balita nga may tsunami pero wala man. Siling sang iloy siya paano abi nga nasalaan lang ko to yung nagsinggit tsunami. Hindi to yung tsunami ang buto yung singano niya. Tawag ko to yung akon bata kaya yung ngalan si Tsunami. Tuna kagame. Tsunami. Lain to yung ako niya nga pagmitlang gani lain mo niya. Tsunami. Palayo ka na sa dagat. Ayaw mo. Amo na ni may mga nakalamatay na may mga nakala-injured pero may mga joke pagyapon niya nga mga balita, no? Imagine mo na. Ang ngalan niya si Tsunami, no? Di pagtawag niya nga Tsunami. Siling ng pulisya, palapta ka balita nga may tsunami, ha? Wala sang tsunami pala. Ay, oo. Ang inyong mga bata, yung pangalanan sa mga ang sound diya do mga disaster kay budlay na gili, no? Imagine mo na ang bata siya ngalan si Tsunami. Di ko may emerensya karon tawag ko mo gali tsunami karon. Masalaan ka nagpalapta balita may tsunami. Ayo. Di padayon karon ang mga ginapangatag sa mga ayuda o kung ang mga ang ato mga kabaran nga DSWD double time karon sa paghatag sa pila ka mga ayuda sa mga evacuees bangod sa sining linog nga nagluntad kagapon. May na yung linog ya kay ngalan, no? Ang bagyo ya may ngalan, ang linog wala sang ngalan. Tiyan mo nang siling ko nga halong gid kamo kay ang aftershocks ara pagyapon. Kag diri sa probinsya sa Negros Occidental mo ning balikan naton karon dugay-dugay kay may tama gid may seminar si Dr. Kailian upod sa mga Municipal Disaster Restoration Management Office. Tama gini kay hibalo naton kun ano ka preparadong aton nga probinsya kun sa Tion Banwa nga may ara sang mga kangay sini nga mga pagtayog sa aton nga duta may linog nga matabo ano kita ka preparado para nga malikaw sa kaswalidad sa karon Banwa sa pinaka-latest nga report 5 na ang report nga nagkalamatay 5 ang nagkalamatay kag masubra sa 60 ang nagkalasamaran sa mabaskog nga linog nga nagluntad sa Abra kag iban pa nga bahin mga kabanan sang Northern Luzon. Mo ni ang pinaka-latest karon nga report. Ang report mga kabanan may kaintanan sa sining linog nga nagaluntad. 5 kabilog ang nagkalamatay. Kag masubra sa 60 ang nagkalasamaran. So, sa report mga kabiyanan, gikan sa banwasang
Banggid, isa ka 23 anyos nga babay ang napatay man dito. Samtang 54 naman ka mga individual ang nasamaran sa nasamit man nga area. Sa bahay naman sa Cordillera, base sa informasyon nga nakakuha sa Bumbo Radio Baguio, mayroon sa 3 ka mga residente ang ginbawian man sa nga kabuhi, no? 3 ka mga grabe no, do ini tagi mapaktan ang aton nga kabuhi do hindi tagi mapaktan kung kisa ara man, no, do okay pa man ang kabuhi ta. Pag pamisok talang pagkadason nga mga inuras, basi wala na. Tiyan mo na yung nagkatabo. No? Limagid ang nagkalamatay, banwa, kag sobra 60 ang nagkalasamaran. Kabay pang hindi na ini madugangan, kay samtang gina-search ang mga nagkalarumpag nga mga building. O kabay pang hastan lang niya sa 5, kag ang nagkalamatay kag 60, ang nagkalasamaran. Ang aton nga presidente, ang wala lang to anay higilayon magkantuman sa area kung sa diin nagluntad ang ditong epicenter sang linog, kay nagpayag mga kabayan nga kung magpadulong pa ni siya dito, ti additional pa niya nga pangabudlay karon sa mga PNP official, mga aton nga mga PNP personnel sa pag-secure sa presidente. No, imbes nga magbulig ni sa search and rescue operation ng mga kapulisan, tigo na karon niya mag-secure sa presidente. Kaya hindi man na pwedeng ipag-secure ang presidente. That's why nga gipakamayon lang ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga hindi lang siya anay magpadulong sa mga area nga ginahalitan sa siding linog. 33 minutos banwa ang nakaligad sa taknang alas 11. Magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligad gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban. Pabalik na mga kabayanan sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. 38 minutos na kaligad sa tagna nga alas 11. Wagid hindi makasiling abi nga mapaiway ni Presidente Bongbong Marcos ang pagpadulong niya dito ya sa Abra. Kay kagapon payag niya nga hindi sanay makadiritso kanto dito kay parang hindi madisturbo ang mga kapulisan sa pag-secure sa iya samtang may mga sako pa man ang mga ini sa mga search and rescue operation kag clearing operation sa siring mga buildings nga nagkalahalitan sa sining linog kagapon na banwa. Pero sinigid lang, suno sa gin-release nga information sa PIO Abra, nagpahayag nga nag-abot na si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dito sa Abra para nga matanaw gid ang aktual nga sitwasyon sa area. Pero kagapon pa lang iya ang DSWD Secretary si Secretary Tulfo ang nagpatigay naman niya ganit sang aerial inspection sa lugar nga sa diin
gin-assess man dayon ang mga damage nga gintugas ang linog kag ang mga pumuluyo nga nagakinanglan sang insigida nga bulig gin-providean man sa gilayon, no? So ari no kung makita ninyo sa aton nga Facebook live ang aton nga presidente Banwa nga nagpadulong karon dito mga kabiyanan sa Abra, nag-abot na siya dito para personal nga lantawon ang sitwasyon, no? Tapos ang 7.0 nga magnitude sa linog kahapon nga adlaw. 41 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 11 diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. O kuhaon ko na siguro ang report na Bumbo Harold ni Bumbuan, no? Bumbuan Sindul Sorilla, ining may kantanan sa payag ni Councilor Al Victor Espino nga siya magalibot sa mga eskwelahan diri sa siyudad sa Bacolod ug Baluon ang pila ka mga concerns. No, pila ka mga concerns sa pagbukas ng klase kag tanaw man kun ang mga kinahanglanon nga mga school supplies sa mga kabataan kay hindi na gid man ni mapunggan ma face to face naman gid ini kay sa tuno sa sugilanon ni PBBM nga wala na sa lockdown nga matabo. Wala na sa lockdown nga matabo kay ibalik na sa normal ang pagsinalayo sa mga katawhan diri sa pungsod na Pilipinas. Sige, ti ano ang kwansini, no? Tanaw nato nabi ang mga programa karon sa aton nga local school board kag sa idalom na abi sa chairmanship ni Councilor Al Victor Espino ang Committee on Education. Ang ining chairmanship mga kabayanan sa nagligad yan ni siya ni Councilor Renisito Novero. Pero subong sa bagong administrasyon amo naman ang ginapungkuan ni Councilor Al Victor Espino. Di okay man kay si Councilor Espino mga educator maning ginhalinan sini. Sige sa piyak linya, ari ang report Bumbuan. Please come in. Ombudan, subong adlaw schedule ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino nga maglibot sa mga eskwelahan diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Ini nahanungod sa ang primarily ang gusto niya, siya gid mismo makakita, makaistorya sa mga manunudlo, ano ba lang mga needs no sa mga eskwelahan, especially kay masugod na ang face-to-face classes. Naibaluan naton Bombodan nga si Councilor Al Victor Espino, committee chair niya ni ang Committee on Education sa Sangguniang Panlunsod sa siyudad sa Bacolod. So sa subong naibaluan man naton again nga may pronouncement ang aton iyang gobyerno nahanungod ini siya Bombodan sa face-to-face classes, no? So, anong needs? Kinanglanon sang mga school supplies, tinahibalo ang tabag-o nga administrasyon. Sa kay Mayor Bing Lunardia, sa former blang nga administration Bombodan, may mga school supplies na, o galing, syempre, ang proseso, bla ginambal, ang, di ba, sang una, Bombodan, yung mga interviews ka na, gina-check ta na, permi, kung, ano ng school supplies, diba, ang gambal, na, Bumbuan. yes, Bombodan, dumduman mo. O Bumbuan. Oo. Kaya madumduman ko, manugtapos ng klase ko mo papagabot sa school supplies. Dumduman mo to nga, way untat ng follow-up taman sa ano ni gani, sa before. Nga wala nagabot na school supplies. Amo na permi, de blabong mo dan. That's why may suggestion ka to before nga ang hindi na siya mabiding temprano para nga kung ang proseso gali malawig. So kay ang kakatabo why na, hindi naman serve ng purpose kaya may nagtapos ng klase ang walang pag-abot sa school supplies. Imagine nung lang nga, mahambal lang sila yung ang mga ginikanan, ma-provide na isang kuha sa initial nga kinalanon sa mga kabataan para nga may gamiton sila kay total by November, or December, mabot na ila school supplies. Hindi daw ginagugya po ng opisyo niya. Ang matabuki nga, nagsagad pa tayo promisa nga mahatag ta school supplies,
Parang hindi mabudlayan ang mga ginikanan kay mabudlayan man gyapon kay pagsugod sa klase. Sila man ma-provide sang una nga mga school supplies sa kinahanglanon. Yes, amo man gyapon. Amo to blang hambal mo to before bombodan nga san ugid blang nagabiding, san ugid gina ang purchase ano ning una PR, purchase request. Oo. Dayon ma-purchase order something like that, mga mabiding-biding pa. Ti san ugid blang ginasuguran nga hindi na matempranuhan. Di bla amo na ang kasami nga concern. So tapos ang sabat sina because ang bidding process malawig pa. So that's why nga hindi siya bala on time ang pag-abot sa mga school supplies. Subong ginatun-an man nila sa subong administrasyon kasi syempre bombodan bago sila pungko no July kung tanawon mo, although kung tanawon mo November pa man ang face-to-face classes sa or depende no sa plano, so or August man, so depende sa plano man sang DepEd, pero amo nang pinaka-latest. So nga ba ni Councilor Espino libuto na niya subong tanawon niya kung pwede pa, kung amo na bla anong mga concerns sang DepEd, kay I'm sure bombodante sila yaga ano ni sila gani no, di bla ang DepEd ka coordinate na sa atos bombon hanungod sa ilang brigada eskwela, mabrigada eskwela naman kay masugod naman niya ang klase. So amo ni ang himuon no subong ni Councilor Al Victor kay iyan ni committee chair no masugod sa bombodan sa District 1 no sa mga eskwelahan driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. So pamatian naton ang kabahin ini sang interview naton with Bacolod City Councilor Al Victor Espino. Aha. Mm. Sige, abi. Okay. Pundo ang nga nabilin or na hatagan bala sang pundo sa previous administration. Okay. So hopefully we will kay buwas kaning adlaw ay gaplano kung maglibot sa tanan nga mga bulutuan. Okay. I have already started to get ano tawag sini sang schools under their respective districts, no? So physically start inspecting schools with regards to compliance nila sa face-to-face nga kung ano pang aton nga ang isa sina ang para sa aton nga school supply, we will check if the ordinance na hatagan sang nagakaigo nga pundo. And then lantaw naton kung kung may pundo pa nga pwede naton ma-allocate sila dra. So hopefully by next week we'll have something already to report kung ano ang status ng sina nga pundo sa ordinansa. Well, I think may ara okasyon if hindi lang ko sigurado, but pwede pa man na as long as nga mapuslan pa sang aton kabataan ang ini nga mga materials, then even if delayed, why not? Hindi bala sa una nagkakatabo nga delayed, no? So lang taon ta kung ano ang nga delay, maybe ang may nagahadlang sa procurement process. Lantaon ta kung ano ang nagkakatabo sa bidding nga gaka-delayed, no? But I know that sa direction niya ni Mayor Albi, lain ang pagproseso naton sang sini nga mga buluhaton. Bumbuan. Yes, bombodan. Importante manituod no, especially subong okay lang na sang tinadigdan bombodan kay why man ka face-to-face classes, mga kabataan ga module sila na may mga ready materials na sila, pero subong bombodan kay mando na gid niya sa Department of Education ang pagbalik sa face-to-face classes, isa gid ni sa kinahanglanon ang school supplies. If not man mahingagaw subong kay in fairness man sa subong administrasyon bago man sila yapungko, hindi ka man niya pwede ka proseso sang tinaligdan pa no bombodan. So base sa masunod nga mga tinuig. Yes. Pero ipa-review gid ya dapat kay sa nagligad to, di ba, nga may budget na para sa mga school supplies? Oo. Tita so, na to kundi na to siya kay di ba do naka-bidding na iya? Yes, tanawon man ina bombodan no if mahingagaw man subong kun mayara na no ang pag-conduct sang bidding reviewhon kung mayara naman why not no ngay panagtag na tuod or iproseso para sa mga kabataan. So amo ning chikaron ni Councilor Al Victor Espino ang chairman subong bombodan sang Bids and Awards Committee si Ma'am Jean Ramos bala sang
City Planning and Development Office, head na siya. So siya ang gin-appoint man na ni Mayor Albi Benitez nga mangin chairperson sang Bids and Awards Committee. So we will know man bombodan kung ano na ni, kung may mga nag-conduct na, may na-turnover sa ila, kung anong pagkahimtang ni sang sining mga school supplies. Nga again, kinanglanon man ni sang mga kabataan because bombodan nga magapatigayon na subong sang face-to-face classes. So hibaloon taman ang resulta sa inspection ni sang city councilor, no, ang committee chair sang Department of Education sa paglibot niya. Yes. Okay, so nagligan to na kay-istorya man ko sa kay Councilor Espino daw may hindi I mean siguro ang na-interview ko to gali sa kwanto sa may eskwelahan to, isang eskwelahan nga daw may mga classrooms gali nga daw kulang-kulang karon ang pinaka-mga eskwelahan man kung magbalik na gid ang face-to-face nga klase. Yes, amo na bombodan. So that is why hibaloon tama na sa report ni Councilor Espino anong ma-found out. Ya bala bombodan, anong makita ang isa niya? Ang isa gani nga may arag kakulang sa classroom ang City High kay may dumamuto nga may building to sila sa una nga nasunog. Oo, dako ni nga eskwelahan. Kag bombodan damo na ang dako man ang population, no? Damo ni ka eskwela. So insakto na. So tan-awon ta kun ano ning ma-report sa iya kag paano anong himuon sang syudad after learning or mahibaluan ina nga mga problema nga I'm sure i-raise gid na, no, sa mga respective nga mga eskwelahan sa mga school principals. Kay mayo man na nga personally sila gid magkadtong mga opisyales naton. Agod nga ti mahibaluan mo anong concern, anong problema sa sinaiya nga mga eskwelahan, no? So, amo na importante man mo. Kay karon pagbalik sa face to face, although nga hindi pa man gid siguro ni 100% gid, no, ang pag face to face, do may schedule ini siya. Pero kung magbalik na gid ya bumbuan baw ti kwan man ka budlay man kun sa isang classroom tag 50 ka kabataan ang arada. Yes, sakto na bombodan, no. So that is why nga ano ni gani ng challenge man ni kay ti syempre may COVID pa man gid ya sa gihapon mo, hindi man na malipod manigar sa aton ang COVID yara pa man gid, no. So that is why man nga ti we'll see, no, kung ano pa gid ang problema. Pero siguro may eskwelahan subong do prepara na para sa brigada eskwela. Oo, no, kadamo na gani sa kita bombodan, kita sa Bomboya, we are very ano na gani tawag, open arms kita, no, sa sining mga gusto nila nga ma-inform ang public. So that is why nga ginabaton ta na ang ilas na nga mga ano ni gani pagtawag ila nga mga gusto bla nga ma-interview sila, ma-information dissemination sa brigada eskwela sa mga eskwelahan, no. May mga eskwelahan na nagapatunda bombodan, no, sining pagsugod na bala sining brigada eskwela kay mga nagasulat sa aton sa Bombo. Kabalo ka kita sa bombodan mga palagyan kita mo palagyan gid kita. So wala tagid na gina refuse ang mga eskwelahan like nagapadala diri sa sulat sa aton na bombodan, no, ang Mandalaga National High School, ang Hila Gonzaga National High School sa sining sa pagselebrar sang Brigada Eskwela sa tema tugon sa hamon ng ligtas na balik-aral. Muning team subong gali tugon sa hamon ng ligtas na balik-aral. Now, ang Brigada Eskwela ang program comes August 1 to 26 bombodan. So amo ni, no, so mga eskwelahan nagapadala na sang letter bombodan para nga makaano sila maka-information dissemination sila. So that would be next week na, di ba? Next week na bombodan, no, ang August 1. Kay subong last week na lang niya sang July. Okay, may ara pa man gid nga natuon isa ka adlaw nga way matuon sa sining nga semana. Amo ni ang July 31 kay tuon siya sa Sunday. Pero last week naging niya subong kay Pizza 28 na naghabil-habil na niya ang July si Maritza nagalili na ganito sa bintana Nagatamwa na isa na bulan magwa na siya. Whenever I see boys and girls, still lanterns on the street. Amo na
Te ang brigada eskwela mauna ni siya anay next month, Aha. no? And after which September na. So do ka timing man kiti mabrigada eskwela sila bombodan kay masugod na klase mo. Aha. Syempre kinanglan nila maninlo, kinanglan maminta, especially subong duha ni katuig ang pandemic bombodan. Ang mga hilamon nga matag-as na, no? Mga kinanglan nila tinuan, ang mga siya bombodan nga naggalaguba, ang mga desk dira, ang classroom basi damo na lawa. Pero bumbuan, hindi man gid siling abi nga damo-damo gid ang ulubrahon kay bisan sa pagpandemic gid daw mitinado man ang mga eskwelahan. Correct. Oo, Sakto kay na. panilag ko to gani isa kwan sa ambot lang sa iban nga may eskwelahan na magluwas sa city high kido pirmi ko na nagasulod. Adto. Sa pagpandemic sige ang obranay da may mga job order casuals gid nga na assign dira sa pagpaninlo sa palibot. Kag mintinado kag may ara ganito yang maestro nga ang iya ginahimo iya magsige na lang pananom. Subong gwapo na landscape niya na sa sulod sa duha ka tuig nagpandemic na landscape niya man ang area mo. Oo. So amo na insakto na bombodan pero may mga schools kijabi mga gagmay bombodan no nga tiduay magid sila yung mga janitor mga amusina. Especially kung sa mga barangay kagidla bombodan. So una sa amon eskwelahan namon may kami manugpaninlo kami. Sa mga public schools bala bombodan. So subong do ara na guro ya do ay na problema Oo, may ara pa na bombodan sa mga kabarangayan. Yang panahon kita pa yan nag-prepare na sa mga classrooms. Pag-abot pa na naton yang dumduman ko pa na yung pag abri sang klase, unang adlaw, hindi pa na yung magklase kay kami nga mga estudyante sa grade 1 mang gabot pa kami sa amursiko nga kwan, ngilamon. Wala na naguro may baluan sa mga millennial, subong ko na nung amursiko mo. Magabot ka pa palagtiki, masagob ka pa, mamunyag ka pa. Oo. Hindi lang mo na, experience mo man na to. Oo, kami kapag gabot pa na palagtiki. Sa akong experience kay isang imo nga time na nagmoderno na gamay sa amon yang panahon pagidiyaya hindi pa ya moderno ang tanan. Simpo ko. Ikaw yan, 94 anyos. So, mo na ya. Siguro ya, ako yan, mahambal ko, kaya pa nakakagi pang gabot ang mursikos mo. Plagtiki na ganing ginagabot namon ya. Mag-anong plagtiki kag ang mursiko, ha? Basta kapag pilit na sa simong largo ang mga yung bulak sina. Okay, oo. Gapililit. So, pero bombodan, ang samon tiyempo, mga guro grade elementary ko mga 20 years back. Pero subong okay na yan kay may ang mga banwa nag-provide na iya sa mga job order casuals nga mo mag-maintainer na sa eskwelahan. Pero bombodan, ang mga barangay gidya, wala na sila ya. Ang barangay gidya, di ang mga sa subong mga remote siguro. Pero dres Bacolod. Si kapitan naman ang bala dai. Pwede mo lang maka-request ang principal niya, Kap. Padali kami diyan. Bisa mo tinlo, bisan na 3 lang katawo. Gani man. Pero diri sa Bacolod, bombodan, siguro maintinado. May mga concerns jutay, mga pulupinta, guro kag mga siya, basi bla iban gingamit nga daan bombodan during the quarantine, isolation quarantine facility. So amo sina. No, jutay na mga concerns. So that is why nga ti mabrigada eskwela naman ni sila August 1 to 26, no? Sige. Yes, bombodan niya naman yung update report nato ni Badurong para sa pagpangalagad sang bombohanay sa Udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Ansindol Sorilia. Ang isang una yung nagapanggabot pa mga estudyante, mga pupil sa mga amursiko siya Bombo Harold. Sa patong panahon nga hindi pa uso ang Carabao Grass. No, amursikos na nagatubo dang ilamon, ti gabuton mo ginang iyang bulak nga nagalabaw para magdatapan siya. On minuto ang nabiling mga kita stag na ng alas 12 sa ato na pagbalik banwa mangin ko po nato ng Bombo News Center para sa ato nga Bombo Network News. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, ay sa lalawigan ng Abra umakyat na sa mahigit 130. Samantala, 35 mga paaralan na napinsala din dila naman sa malakas na lindol habang mahigit 228 million pesos na halaga ang kakailangan daw para naman sa rehabilitasyon ayon sa Department of Education. Si Pangulong Bongbong Marcos naman personal na nagtungo sa Abra para alamin ang kalagayan ng mga biktima ng lindol. Samantala naman doon sa lugar ng Kalinga, 4 na mga barangay isolated pa rin dila naman sa landslide at malalaking mga tipak ng bato na humarang sa mga kalsada bunsod pa rin ng lindol kahapon. Ang serbisyo naman ng mga OIC sa mga ahensya na magtatapos sa July 31 pinalawig pa. Sa atin namang international news, Russian forces nakubkub na raw ang ikalawang biggest power plant ng Ukraine. Russian forces nakubkub na raw ang ikalawang biggest power plant ng Ukraine. At sa sports news naman, ang Philadelphia Sixers ipinasa publiko na ang bagong 2 taong kontrata na $68.6 million sa NBA superstar na si James Harden. At live, nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid ng balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, umakyat pa sa 131 ang bilang ng mga individual na nasugatan matapos tumama ang magnitude 7 na lindol doon sa lalawigan ng Abra. Bate naman sa latest report ngayon mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Office o NDRRMC, nanatili naman sa 5 bilang ng mga nasawi. Iniulat din ng NDRMC na nasa kabuang 12,945 na mga individual o katumbas na mahigit 3,000 pamilya sa mahigit 145 mga barangay sa Cordillera ang apektado ng nagdaang lindol. Sa ngayon, nanatili ang nasa 500 mahigit na pamilya sa 21 mga evacuation centers habang nasa 567 na mga individual o mahigit 100 pamilya ang pansamantalang nanunuluyan sa kanilang mga kaibigan o kamag-anak. Sa kabuuan, 800 mahigit na kabahayan ang naitalang napinsala kung saan 857 rito ang partially damaged, 11 naman ang totally damaged, doon lamang yan sa bahagi ng Cordillera. Ayon pa sa NDRMC, nasa 19 pa ng mga kalsada ang hindi para madaanan sa Ilocos Region, dyan sa Cagayan at Cordillera. Sa kasalukuyan, sa data pa ng ahensya, 17 mga infrastruktura ang nakapagtala ng pinsala mula sa Ilocos Region na tinatayang ang halaga nito ay malaki umano. Ayon pa sa mga otoridad at yung Central Luzon at ilang lugar sa Metro Manila naman ay naibalik na rin ang supply ng kuryente. Doon po naman sa 36 na lugar mula sa 37 mga syudad at munisipyo na naunang napaulat na nakaranas ng power interruption.
Samantala, iniulat naman ng Department of Education na nasa mahigit 8,000 ang mga paaralan na apektado matapos tumama ang malakas na magnitude 7 na lindol. Kinumpirma ito ng Department of Education na nasa 35 na mga paaralan ang nasira mula sa 15 mga school division offices mula sa Luzon. Nasa 11 eskwelahan dito ay mula sa Region 3 o Central Luzon, 9 ang mula sa Region 2 o Cagayan Valley at 8 naman mula sa Cordillera Administrative Region at nasa 7 paaralan naman ang nasira doon sa Region 1 o Ilocos Region. Ito ay base na rin sa inisyal na Rapid Assessment of Damages Report o RADAR ng Disaster Risk Reduction and Management Service. Lumalabas din sa naturang report ng inisyal na tinatayang halaga para sa reconstruction at rehabilitasyon ng mga nasirang paaralan ay aabot sa 228.5 million pesos. Ayon sa Department of Education, ang mahigit 8,000 paaralan na ito na apektado ay nasa lugar na pasok sa instrumental intensity ng earthquake information ng PHIVOLCS o nakapagtala ng casualties. Nagpatawag naman ang kagawaran ng emergency meeting sa regional at decision DRRM coordinators ng mga apektadong rehiyon para sa kanilang updates at response actions ng kanilang opisina. Nakikipag-ugnayan na rin ang ahensya ng Field DRRM coordinators para makakuha ng updates sa bilang ng mga apektadong mag-aaral, mga guro at non-teaching personnel. Kaugnay pa rin ang balitang yan, dumako tayo dyan sa lalawigan ng Abra. Ang Pangulong Marcos personal na binisita ang lugar at ilang pang mga malalapit naman na mga lugar at nandoon nakatutok naman si Bombo Ronald Tactay. Bombo Ronald, kumusta dyan? Yes, sa Bombo Elmar, isang araw matapos yung nangyaring malakas na paglindol dito sa Nagang Luzon, particular dito sa may bahagi ng Abra. Personal na nagtungo ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos para tignan ang lawak at ang sitwasyon ng mga residente. Kasamang dumating dito sa Abra ni President Marcos, itong si House Speaker kanyang pinsan si Martin Romualdez at kanyang kapatid na si Senador Amy Marcos. Sa kanilang ginawang briefing dito, Bombo-Elmar, dito sa Abra, inisa-isang sinanong ng Pangulo ang sitwasyon, particular sa Ground Zero. Unang natanong dito si DSWD Secretary Erwin Tulfo kung saan nga inuulat niya sa Pangulo na mayroong 28 total damage na bahay, maliban pa sa 2,326 na partially damaged. Ayon kay Secretary Tulfo, posible ba itong tumaas o dumami yung bilang sa mga susunod na araw dahil hindi pa nakakarating o naaalam yung mga iba pang dami ng damage. Handa na rin ang mga food packs na inihanda ng DSWD noon pang bago ang sunod ng Pangulo, pero hindi nila inaasahan na lindol yung tumama, pero ang kanilang pinaghandaan ay flash flood o pagbaha. Para naman kay PHIVOLCS Director at USEC Renato Solidom, hindi nang bumalik sa bahay ang mga residente basta wala lamang sira ang kanilang mga bahay. Isasagawa pa kasi Bombo Elmar ang inspeksyon sa mga bahay sa mga susunod na araw. Para naman kay Senador Amy Marcos, bibigay siya ng water purifier. Tubig, Bombo Elmar, mga bombo, ang problema ngayon dito, ang ating mga residente dito sa Abra. At ayon pa sa OCTCAR, nangangailangan sila ng 300,000 bottled waters para sa mga residente ng Abra. Nagbigay rin ng assessment report ang DSWD CAR sa mga sitwasyon ng mga tulad dito sa Bombo Elmar. Sa mga oras na ito, ang Pangulo Bombo Elmar ay pinarating niya yung mga sitwasyon ng mga tubig, mga magsasaka dito. At pakinggan natin Bombo Elmar ang sunurang tinig ni na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos at DSWD Secretary Erwin Tulfo. Yung affected families po, basing as of 6 a.m. kanina, sir, is around 4,969 dito po. Persons, to translate that in individuals, like 20,091. Nasa evacuation centers po natin ng families is 2,312. And persons, yung bawat tao, sir, is 8,314. Outside evacuation centers, sir, yung wala po sa mga evac centers sila, pero dyan po sa tabi ng bahay lang sa labas po, yung iba opted to return home. 413 families po. Persons po is 1,657, Mr. President. Damaged houses po partial is 9. Totally damaged po as 349 so far. But it might still go up, sir, according to the LGU.
All right. Mabuti na lang you don't see any of this from the air. All right. So that is going to be at the very least kasi dati as you say, tataas pa yung number niyan eh. Yes, sir. Na makatanggap na tayo ng report lalo na yung mga mananayo. So I think we are prepared for that kind of number. We are, sir. Basing on your instruction po kasi during the SONA, sir, morning pa lamang, we have already deployed all these food packs in prepositioning. Di lang po food packs, pati po non-food items have been prepositioned already, sir, sa mga provinces. Kagaya po dito sa Abra, sir, nag-preposition na po kami nung morning pa lang po ng SONA ninyo, pinadala na ho lahat dito. Ang anticipation namin, sir, was flood and landslide, hindi po earthquake. Pero we have already distributed, sir. Yeah, that's what we were worried about in the very beginning na umulan that will make the situation work. So we do what we usually do, work together with the local government so that we can make sure na walang nangangailangan na hindi natin nabigyan ng tulong. That's just the LGUs are always the ones, the municipal mayors, the governors, the vice governor, ay kayong nakakaalam kung what the situation is on the ground. So our communications is back, yung kuryente is back. Wala namang nasira na water supply. Yes, and I mean. Yan, Elmar, ang sonorang tinig ni Secretary Tulfo at Pangulong Marcos. Ngayong ngayon lamang, Elmar, karating lamang dito sa harap ng Kapitolyo si Pangulong Marcos kung saan na personal na inalam yung sitwasyon ng mga kababayan natin dito. Sa aking kinatatayuan, Elmar, meron tayong 55 modular family tent composed of 113 families at 645 individuals. Ngayon, nagbibigay sila ng mga food packs sa mga residente dito, Elmar. Maliban pa na binibigyan nilang tulong ng DSWD na 5,000 pesos sa mga sugatan. Magbibigay o ipipakita lang naman nila yung kanilang identification card at medical certificate, Elmar, na magpapatunay na sila ay nasugatan noong kasagsagan ng malakas na paglindol, Elmar. Okay. Bombo Ronald, may impormasyon daw inilabas ba dyan ang Malacanang kung mayroon pang lugar na pupuntahan ang Pangulong Marcos aside from... Punta ng Abra, Sadigan na siya bumaba, Elmar, kanina. Doon na sa Sadigan kayo na bumaba all the way dito sa Abra. Nauna na rin kasi pupunta kanina doon sa Bigan ng kanyang kapatid na si Senador Amy Marcos. Ay ang instruction, Elmar, ititignan niya yung mga sitwasyon, yung mga most hit na areas dito sa Abra. Elmar, siguro mamaya-maya pa kasi nagbibigay pa lamang siya ngayon ng mga food packs dito sa likuran pa lamang, Elmar, kasama yung mga pamilya nandito. Ang mga pamilya dito, Elmar, taga-Bangged lamang. Maliban pa sa mga ibang municipalities na meron din sila mga modular tents o tents, kanilang mga basketball courts o open areas, Elmar. Sige, maraming salamat sa mga impormasyon na yan at ingat kayo dyan sa Abra, Bombo Ronald. Yes, Elmar, para sa Bombo Network News, mula dito sa Lalawigan ng Abra, si Bombo Ronald Bantay, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio, Bombo. Sa karagdagan pang balita, magsasagawa ng investigasyon ang Department of Agriculture kaugnay sa claims ng artificial shortage sa asukal na nagdulot ng pagtaas ng presyo ng naturang produkto. Ayon kay Undersecretary for Consumer and Political Affairs, Christine Evangelista, nakatanggap sila ng complaints ng artificial shortage, partikular ng naturang produkto at nagsasagawa na din ang ahensya ng beripikasyon sa natatanggap nilang mga reklamo ng hoarding o manipulasyon at kung sakaling mapatunayan na ito ay totoo, gagawa sila ng karampatang hakbang. Muli namang bubusisiin din ng Department of Agriculture ang cost structure ng presyo ng asukal. Ayon sa DA official na kailangang maitama ang presyo ng asukal mula sa production dahil kailangang maprotektahan ang mga consumers. Nakatakda namang makipagpulong ang DA sa industry stakeholders para makabuo ng bagong cost structure na magsisilbing basihan para sa pagpresyo ng produktong asukal sa mga susunod na buwan. Gayon din, pag-uusapan ng iba pang usapin, kabilang na dyan ang nakaambang kakulangan ng supply. Tatalakayin din kung magpapatupad ng suggested retail price para sa asukal at punan ang supply deficit sa pamamagitan ng importasyon. Sa Metro Manila, ibinibenta ang pinong asukal sa mga supermarket sa mababang presyo na nasa 69.30 pesos kada kilo hanggang sa 159
pesos kada kilo. Habang sa wet markets naman ay pumapalo ito sa 88 pesos hanggang 95 pesos ang kada kilo. Base na rin yan sa price monitoring ng Sugar Regulatory Administration o SRA. Ang retail prices naman para sa raw sugar sa supermarkets ay ibinibenta sa halagang 54 pesos and 20 centavos hanggang 82 pesos kada kilo. Habang sa wet markets naman ay nasa 65 pesos yan hanggang 70 pesos kada kilo. Samantala sa ibang balita, naglaan ang Department of Migrant Workers ng 20 million pesos na support at assistance fund para sa pamilya ng mga OFW na apektado ng nagdaang magnitude 7 na lindol na tumama sa Northern Luzon. Ayon kay DMW Secretary Susan Tuts Ople, ito inisyal pa lamang para matulungan ang mga pamilya ng mga OFW na apektado ng lindol. Inatasan na niya ng OWA para agarang mabigyan ng tulong at malaman iba pang mga assistance na maring may bigay ng ahensya sa pamilya ng mga OFW. Sa ngayon, inaantay din ang damage assessment report mula sa National Disaster Risk and Reduction Management Council para matukoy pa kung saang mga riyon at lugar ang lubos na apektuhan at mabigyang prioridad naman ang pamilya ng atin namang mga OFWs. Ang Malacanang, pinawi raw ang pangamba ng iba pang naapektuhan ng lindol na hindi kasama sa mapupuntahan ng Pangulong Marcos. May follow-up si Bombo Dennis Samito. Hindi umano pababayaan ng gobyerno ang mga lugar na nasalantarin nitong 7.0 magnitude na lindol kahit hindi man sila makasama doon sa mga personal na bibisitahin ngayong araw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yan ang naging pahayag ng palasyo kasunod nga ng personal na pagdalaw ng Chief Executive at pakikipagpulong sa ilang mga opisyal. Ngayong araw ay nakaharap ng Pangulo ang nasa 17 alkalde at mga gobernador doon sa mga lugar na pangunahing naapektuhan ng naturang malakas na pagyanig. At maliban dyan ay kasama din ang ilang miyembro ng gabinete na kumikilos na para sa pagtugon sa mga pangangailangan ng mga residente na naapektuhan ng nasabing kalamidad. Pagtitiyak ng palasyo ay tutugunan pa rin ang iba pang karaingan at inisyal lamang umano ito pagpapakita lamang na ginagampanan ng mga key officials ang kanilang trabaho kasabay din ng pagkilos o pakikipagtulungan doon sa mga local chief executives. Ayon nga kay Secretary Trixie Cruz Angeles, may mga plano na ang Marcos administration at ito ay magtutuloy-tuloy. Hindi ito magtatapos sa personal na pagdalaw lamang ng chief executive. Narito ang bahagi ng naging pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. He will make an inspection of the disaster prone to the disaster areas as soon as he's given the all clear, as long as it is safe for him and to do so. And he will go to all those areas where it is necessary, that his presence will be necessary. Bahagi yan ang pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Ibig sabihin ay hindi naman na iisa-isahin ang naturang mga lugar, lalo tuloy-tuloy pa rin ang mga aftershocks na naitatala. Sa record nga ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, meron ng 868 na mga aftershocks na nai-record maliban pa dun sa main quake na 7.0 magnitude na lindol alas 8:43 nitong nakalipas na araw at posible pa na magtuloy-tuloy hanggang sa susunod na buwan ang natura mga panibagong pagyanig at makapinsala pa dun sa mga struktura na dati nang nagkaroon ng bitak at nakitaan ng problema sa kanilang pundasyon at hindi muna po pwedeng i-occupy o gamitin ng mga residente. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa ibang balita naman, ipinalala ng Department of Foreign Affairs o DFA na natili pa rin ang alert level number 4 doon sa bansang Myanmar. Kaya lahat umano ng mga Pinoy doon ay dapat ilikas na. Una rito ay nagpaalala sa advisory ang DFA at sinabi nito ang alert level 4 status na noon pang Mayo 6, 2021 ipinatupad ay dapat pa rin manatili hanggang upang maproteksyonan ang mga OFW mula sa abroad. Sa ngayon na niya ay patuloy ang pagtutok ng DFA sa sitwasyon sa Myanmar at binabantayan ng ilang mga OFW na manatili pa rin sa naturang magulong o hindi na manatili sa naturang magulong bansa na nasa ilalim pa rin ng military junta. Iniulat ng DFA na mula nang maganap ang kudita noong Pebrero ng nakalipas na taon ang gobyerno ng Pilipinas nakapaglikas na mahigit 700 mga Pinoy mula sa Myanmar na siyang 60% sa kabuang bilang ng mga OFW na nakabase doon. May mga balita pa tayo, follow pa rin sa nangyaring malakas na lindol doon at patuloy na pagbibigay ayuda ng ating gobyerno sa mga naapektuhan. Pero bago sa ating mga balita, samantala muna sa mga paalala.
Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa mga nasiraan po ng mga bahay sa nagdaang lindol, anong gagawin dito ng gobyerno na tulong? May mga detalye pa si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, nagpapatuloy ngayon yung aksyon ng DSWD para tulungan yung mga apektadong residente ng ating mga kababayan na tinamaan ng malakas na paglindol sa bahagi ng norte, partikular sa Abra, gayon din sa Bengueta at lalo na sa Ilocos Sur at iba pang bahagi ng Region 1. At katunayan ay kasama nga ni DSW Secretary Erwin Tulfo si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa Bangued, Abra sa kanila isinagawa na situationer briefing kaugnay sa mga sinalanta ng kalamidad. At tiniyaka nga ng kalihim yung magpapatuloy na pagbibigay ng tulong. At ito ang sinasabi ng DSWD, bagamat yung mga hindi, kumbaga, nasiraan ng bahay, ganoon din yung mga hindi na matayan, ay meron din silang matanggap na tulong dahil nga sila ay apektado rin kahit paano sa naturang nangyari nga paglindol. Pero merong mga kaukulang mga assistance at tiniyak din ng DSWD na kung ikaw ay namatayan, sagot na ng gobyerno yung pagpapalibing sa iyong kamag-anak na namatay at ganoon din yung mga pagpapagamot at yung tulong para sa ay temporary shelter sa mga nasiraan either ay totally or partially damaged na mga bahay. Ito ang tinuran ni Assistant Secretary Romel Lopez, ang spokesperson ng DSWD sa exclusive interview ng Bombo Radio. At ito, para sa mga hindi pa nakatutok kanina, mga hindi nakapakinig, ito, tunghayan natin yung interview ng Bombo Radio kay Asek Lopez. Para po sa Cordillera Autonomous Region, 54 million pesos po yung naka-standby po natin na stockpiles. Kasama po dito yung available funds natin, standby funds na 5 million. Yung ating pong family food packs na worth 16.9 million. Ito po 25,000 mahigit po na mga relief goods. Meron pa po tayong other food items na maaari po ipamigay worth 2.6 million pesos. And then 29.6 million pesos naman po na non-food items. Ito po yung mga tents, hygiene kits, kitchen kits, willing po at ready po tayong pamigay. Sa katunayan nga po ay nakapag-distribute na po sa CAR na aabot sa 214,000 na non-food items. Ito po nga yung mga hygiene kits, yung mga tents, nakaset up na po dyan. 53 na po na mga modular tents yung nakatayo po dyan. Habang 40,000 pesos na po yung ipamahagi natin doon sa ilalim po ng Assistance for Individuals in Crisis. Yan ang bahagi ng pahayag ni Asek Romel Lopez at yung financial assistance na ibibigay ay nasa range ng 10,000 o 5,000 depende sa magiging assessment ng social worker sa naturang local government unit. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Abangan pa detalye mamaya ng mga balita yung mga otoridad, yung kanilang pinagpaghanda rin ang mga establishmento na maging handa lagi dahil sa hindi alam kung mangyayari itong paglindol katulad nangyari dyan sa Abra. At dyan sa Kamara naman sa mga taga-lalawigan po ng Cavite, abay pinaghahanda nila at ang panawagan nila sa COMELEC ay magdaos daw ng special election dyan po naman sa ikapitong distrito ng Cavite. Matapos naman na italaga ng Pangulong Marcos bilang kalihim po ng Department of Justice ang kanilang congressman, kaya ang hiling ng mga mambabatas ay magkaroon daw ng special elections. Samantala naman, sa panig ng mga polis, ang kanilang papel din sa panahon ng kalamidad. May mga detalye pa rito si Bombo Gerald Olip. Bombo Elmar, dahil daw sa personal na karanasan ni PNP OIC Chief Lieutenant General Vicente Danao
na sakuna noong siya ay kadete pa lamang ng PMA nung naganap yung lindol sa Baguio City, ay pinag-utos nito na unahin yung pamamahagi ngayon ng tubig, ay malinis na tubig dito sa ating mga kababayan na apektado ng malakas na lindol dito sa Northern Luzon dahil yun yung kulang ngayon dito sa mga apektado ng naturang lindol. At nagkaroon kanina ng send-off ceremony dito sa mga pulis na pupunta doon sa Abra at iba pang bahagi ng Northern Luzon para tumulong dito sa operasyon, itong mga isasagawang search and rescue operations at pagbibigay ng tulong dito sa ating mga kababayan na apektado ng lindol, lalong-lalo na yung mga labis na naapektuhan ng lindol kahapon. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahay kanina ni General Vicente Danao. Ang pinaka-importante kasi rito na nakita natin is yung tubig. Kasi definitely sa mga areas na yan, lalong-lalo na sa Baguio, Abra, pag walang ilaw, it follows na walang tubig. Okay? We have experienced that way back July 16, 1990. We were the first class cadets when that happened. Okay, underclass namin yung 92 at that time. Ang hirap. Ang tubig namin noon, china-chopper pa. Galing ng Maynila. Ganon kahirap ang tubig. So we deemed it necessary to prioritize the water that will be provided in that area, which is itong anong tawag diyan? Bladder? Water bladder and salination equipment. So yan kanina yung naging pahayag ni Lieutenant General Vicente Danao, itong PNP OIC Chief, bago naman ipadala itong mga PNP personnel doon sa Abra at iba pang bahagi ng Northern Luzon. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, ang ibang ahensya ng gobyerno katulad ng Office of Civil Defense ay tinyak din sa mga lugar na sinalanta ng lindol sa Abra ang kanilang pagtutok dito. At may detalye pa si Bombo Jovino Galang. Patuloy ang ginagawang monitoring ng Office of the Civil Defense sa mga lugar na tinamaan ng magnitude 7 na lindol sa Abra at ilang bahagi ng Luzon. Sinabi ni OCD Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV, 5 na ang nasawi at 64 ang nasugatan. Karamihan anya sa mga dito ay mula sa Cordillera Administrative Region o CAR at Region 1. In terms of casualties, meron na pong 5 na reported, mostly in CAR, no? 4 at isa sa Region 2. Injured naman, umabot na sa 64 ang reported natin, karamihan pa rin sa CAR, Cordillera Region. In terms of reported damage, sa Ilocos Sur, meron pong reported damage na mga municipal buildings at saka district hospital doon sa Cervantes. Yung ating Gabriela Silang General Hospital ay nagtamo ng damage. Yung Vigan Cathedral, yung Bantay Bell Tower ay may reported damage. Ang DepEd naman natin ay nag-report ng 61 schools na na-damage sa regions 1, 2, 3 at saka CAR. Tapos meron tayong 3 bridges na may reported damage sa karamihan nito sa CAR and Region 1. And then for the roads, 22 ay reported close to traffic. At meron 19 na one lane passable and meron tayong 12 punch-through open roads, no? In the Cordillera region. Sa affected population naman, we're still getting the numbers. Karamihan naman ito manggagaling sa Region 1 at saka sa Cordillera. Inaalam pa rin nila kung magkano ang kabuang damyos sa agrikultura at infrastruktura sa nabanggit na lindol. Wala pa tayong value dito, wala pang computation. Kasi yung sa Vigan, na may reported damage dun sa ating mga historical sites, yung mga heritage sites natin, iba daw po kasi ang computation doon. Then we have to check it with the National Historical Society. So hindi nila kagad-agad malagyan ng value. But I'm sure iba po ang value doon at medyo mahal po yun. Ating mga historical sites. Yun lang ang complication doon sa Vigan because they cannot put immediately yung
estimated cost of damage kasi iba ang valuation natin for historical sites. So we just give them time po na makaikot. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Resolution 100 naman pinagtibay ng Kamara na nanawagan si COMELEC na magdaos ng special elections para sa 7th District ng Cavite. May karagdagang detalye si Bombo Annali Soberano. Pinagtibay ng House of Representatives ang House Resolution Number 100 na nanawagan sa Commission on Election na magdaos ng special elections para sa ikapitong distrito ng Cavite. Ito ang distrito na nabakante ni Representative Jesus Crispin Remulla na itinalaga bilang Department of Justice Secretary ni Pangulong Ferdinand Marcos. Sa sesyon kahapon, inadapt ang nabanggit na resolution at walang objection dito ang mga kongresista. Ang hiling na special election sa COMELEC sa 7th District ng Cavite ay para makapaghalal ng bagong kinatawan nito sa Kamara. Kahapon, itinalaga ng Kamara si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez bilang caretaker ng naturang distrito at mananatili siyang tagapangalaga hanggang sa may mahalal ng bagong kongresista. Mula Kamara, Bombo Annali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! 30 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Itong naghahani mo naman sa Baguio City, abay, inabutan doon ng paglindol itong si Olympic gold medalist Heidelin Diaz. Ano pa kayang kanyang mga plano sa Paris Olympics? May mga detalye pa rito ang Star FM Bacolod. Kailangan pa rin maghintay ni na Olympic gold medalist Heidelin Diaz at Julius Naranjo ng 2 taon bago sila magplano para sa kanilang magiging first baby. Kahit pa ikinasal na nga sila na ginanap naman sa Baguio City. Ayon kay weightlifting champion Heidelin Diaz, handa na raw siyang magkaroon ng anak at maging mommy. Pero kailangan muna nila itong i-delay dahil sa pagsabak niya sa susunod na laban. Nakaplano na ang pagsali ni Heidelin sa Paris Olympics 2024. Ang ikalibang paglaban niya sa nasabing Summer Games kung saan susubukan naman niya ang lumaban sa 59 kg weight class matapos mag-reina sa 55 kg division noong Tokyo Olympics. Sa naging panayam ng Star FM Bacolod kay Munico Puentevilla, president ng Samahang Weightlifting ng Pilipinas, goal pa rin ni Heidelin na makapaglaro sa 2024 Paris Olympics. Kaya gumagawa sila ng paraan ngayon para masigurado pa rin ang kalusugan ng weightlifting champion. Ayoko naman magkasakit siya kaya nahanapan namin ng paraan na hindi siya huwag siya masaktan. Pero pag hatak niya ng barbell, pagka competition, baka magkasakit. Yan ang problema. Samantala, sakaling mabuntis na nga si Heidelin, sana raw ay baby girl ang maging panganay nila pero para kay Coach Julius, mas gusto niya ang baby boy. Si Heidelin Diaz ay nagpakasal sa longtime partner at coach na si Julius Naranjo. Sa mismong petsa nang manalo siya ng gold medal sa Tokyo Olympics. Yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod. Para sa Bombo Network News, Star DJ Jessie nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang naturang sports news, itid po sa inyo ng Cherifer. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Pabalik mga kabenan sa ito ng pagpagalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay. So, 33 minutos na kaligid sa tag na alas 12. Sa ito niya pagbalik banwa, mangin kaupo natin si Dr. Sifard Kelian, ang head sa Provincial Disaster Management Program Division para sa pagkuha natin si Abis ang iya sining assessment kag kung ano ang kapreparado ang aton nga probinsya sa tion sang kalamidad kaangay sang linog. Kag iban pagid nga mga pagatalakayon naton pagkaligid lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox, kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe, kaangay sang pochero, yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga. Pabalik na mga kabayan sa ato ng pagpangalaga diri sa Palatuntunan, Bumbuanay, Sonto, 42 minutos na kaligad sa taglang alas 12. Kaupo natin karon si Dr. Sifard Gerhard Kailian, ang head sa Provincial Disaster Management Program Division sa Biagalinya. Sir, mayong udto. Udto, may bubudan niya, may udto sa kanang tagbalamati sang Bombo Radio. Sir, kagapon ginkibot kita sa Pertika Basko nga linog nagalunta dito sa may area sa Luzon. Madamo ang nagkalawasak nga mga structures kag sa latest nga report may 5 nagkalamatay kag 60 ang mga nasabaran. Diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental hindi pa malayo nga may mga linog man nga nagaluntad. Ano kita kapreparado diri sa probinsya, sir, kung may magluntad nga kaangay sini? Yes, Bombo Daniel, no, amo man ang amon nga gin ano diri no. Ari kay pasumong sa Mambukal no para sa DRM Summit and naga-ispurihan na yung mga DRM officer for a one Negros response plan no. And ginalantaw naton diri kag naga-inventory kami sa amon mga resources kag nagalantaw sa mga plans ang kada isa on how to magbinuligay ang aton nga mga LGUs on how to respond to a big disasters no and emergencies no. So amo na subong amon nga step no para man sa aton diri and ang province may ara naman kita mga trained collapse structure search and rescue responders no nga kada may equipage kita subong nga ready man no for that no. Ang aton sina is
we have to prepare individually kasi siyempre ang earthquake is sudden sudden nga nag-occur nga hazard, especially nga may ara kita sa mga ginatawag nga fault lines, no? So ang fault lines so muna ang mga nag-generate sang aton nga ground shaking, no? Kagti amo na, no? Again, ang una gyud sila siyempre ang aton nga preparedness sa individual, ang aton nga duck cover and hold nga practice sa permi every time nga may earthquake drill kita, no? So ginaano man natin ang mga pumuluyo nga every time may ara kita earthquake drill you participate and para kita preparado man sa matabo, no? And again, ang aton nga mga evacuation areas, mga areas of safe refuge dapat identify din na naton sa aton nga mga LGUs or sa aton nga mga establishment or offices kung sa diin kita nagatiner, no? Ay para may balaan naton ang aton nga pagahimuon in case of an earthquake. Aha. So do timing giding inyong summit gali subong, bali way pa man nagluntad ang linog kagapon, naka-schedule na inyong summit. Yes, na 26 to 28 ang ating summit para sa DRM officers, no, kag mga SB. Kagahapon sa 26 nagbuha niya sang executive course on incident command system ang aton mga local chief executive upod ang aton nga sinalanggang gobernador, Governor Bong Lacson, kag ang aton nga provincial administrator attorney Rifando Diaz. So bali ano ni ang matabo sa inyo siling ganito one gross response system? Response plan, no, ang aton nga ginasuguran nga i-formulate, no, kag gina-draft naton subong para ang isa may ara na sang ng responsibilities kag kabalo magbulig ang mga LGU sa iya mga nearby LGUs nga pwede maapektuhan sa aton nga mga disasters. So bali anong sistema sini bangod sining inyo na nga ipatuman nga response system, bali mapadasig ang pag-responder? Pag binuligay sa aton ng mga LGUs, especially kung dako ang extent sa aton nga mga damages, hindi man lang sa earthquake, actually for Canlaon volcano eruption and for hydrometeorological or mga typhoons, ginapreparahan naton para automatic na ang pag-respond sa mga LGUs in times of disaster and emergency. So bali mabinuligay ni ang tanan nga mga LGUs? Yes, so amo na siya ang primary purpose ng ating summit. Halimbawa kung may ang isa to LGU nga doon natamaan gid. So bali ang iban nga mga LGUs magka-responder dito sa summit ni LGU. So, may ara kita nga nang ginatawag nga system or may ara kitang ginatawag nga mechanism nga makabulig ang mga LGUs sa iya upod ng mga LGUs. So ano ang inyong reaksyon, no, sa kagapon nagapatigayon kamo sang summit? Gulpiada lang naglinog dito sa Luzon. Ano ang nangin immediate reaction nyo kagapon? Actually kay kahapon niya may mga workshops kami, no, towards disaster resiliency and strengthening the communities, no. Kaya ang una ginaton nga i-strengthen dapat ang atong communities, ang atong barangay. So nag-risk assessment ang mga DMOs kag nagahatag ang based sa atong mga facilitators, no, nagahatag kwan ang atong mga facilitators on how to empower the communities on their preparedness also. Okay. So bali sa subong way man kita sang ang aton nga mga earthquake drill regular man ginapatuman, sir? Yes, every kada fourth quarter, may nga kita nga quarterly nga earthquake drill, no. So dagsa ka mga LGUs may na sila nga scheduled earthquake drill. So sa pamatyagan mo, sir, dako gid man na mabulig sa mga pagpatigon sa earthquake drill ngay kagapon sa naluntad nga linog, at ibisa na mo ito mga damage daw, at least do minimal lang ang casualty? Yes, kasi siyempre preparado man ang tanan and they know what to do, no. Ang panic kaning liwat ang the people are not correctly informed, no, are not informed correctly. So panic sila, no, kung magpanic ka, so mas dama aton nga casualty, dama aton mga pumuluyong hindi kabalo mag-ubrahon nila in times of the occurrence ng isa ka disaster. Okay, sige. Sir, salamat gid sa imong oras kag may ngapon sa liwat. Yes, so tagsangalan sa aton nga governor, ang aton nga PDRMC chair, Governor Bong Lacson,
madamong salamat sa mayong udto sa tanong pagpalamati isang Bombo Radio. Si Dr. Seafard Gerhard Kailian, no, ang head sa Provincial Disaster Management Program Division. May aras la summit, yung ginapatigayon, at nga mga DRMO officer dito sa probinsya sa Negros Occidental, no, nag-ongoing to sila sa ilang seminar workshop sa Mambukal Resort. Noticing ko ti tama-tama gid nga may aras la sang summit yung napatigayon, kag amo ni kaniyo kwanda yon nasampulan dayon kagapon nga may linog nga nagluntad sa Luzon. So makuha ni nila base sa ilang nga mga ginahumlad karon nga mga pamaagi sa pagpanasig sang pagresponder sa tion sang mga kalamidad ang natabo kagapon nga insidente. Kag ti ang aton nga earthquake drill regular man ini nga ginapatigayon. 10 minutos banwa ang nabilin kamagadangan kita sa tagna nga launa. Ako lang ni anay basahon ang isa ka ginapadala diri nga mensahe sang isa man naton ka mga tagpalamati reklamo sa tiller sang Sinico, no? I-shout out lang ang isa ka tiller sa Sinico kay hambal diri sang complainant gundon bumbudan reklamo kulang ang tiller sang Sinico. Si Pearl Joy Ortiz, no? Pearl Joy Ortiz may nagamuno sa nagareklamo si imo diri kay hindi ko numayo ang imo nga pag-attender sa mga kliyente nga nagabayad. Ang iya din ginahambal nga tama ka kuno ka suplada ka nagapaninggit. Kahapon nagbayad ko kuto, wala ko lang nabatian hambal niya naninggit dayon. Gatulukay lang kami sang gwardiya kay bisan siya daw hindi man kumporme sa ginimo sang teller. Bago sa ako may nauna pa sa nga tigulang nga ginsinggitan. Nagapungko pa lang ko nga nagahulat sa akon nga number, nabatian ko na nga ginasinggitan niya ang tigulang nga lalaki. Wala ko na guna-una nga himuon niya man sa akon. Now, sa mga teller, ini ang side lang ni sa complainant, way ko kay balo kung ano gin man to ang aktual nga natabo. Pearl Joy Ortiz, no? Way ko kay balo kung ano gito aktual nga natabo, pero amo niya ginpayag diri sa comment section sa nga Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod. May aragi man na instances nga ako mismo nga sang nagabayad bako dira gali kay subong, diri na ko nagabayad sang akon nga bill sa Queen Bank. Ang Queen City Development Bank bla diri sa idalom sang Bumbo. Nagabaton iya sang payment sang Sinico. Di kumayara kamuda mga bills sa Sinico, pwede nyo di bayad sa Queen Bank. Parang hindi na kamuda iya maka-experience sang mga kumayara man nagasinuplada nga tiller dira sa Sinico. Di sang una sang dira pa ko nagabayad sa Sinico, sang wala pa din nagabaton sang payment ang Queen Bank. Manotisyan ko gid mana nga may ara gid iyang ambot lang kung ano ang ilang sining training nga ang siguro bangod nga sa kadamo sa ginatindir nga lang manugbayad may ara nga daw hindi kintindi sa instruction, pero dapat nga inyo nga intindihon nga ang tanan nga tawo nga nagabayad raya hindi pareho ang kondisyon sang utok samtang ara dira sa teller nga magabayad. Hindi pareho ang kondisyon sang utok kag hindi man pareho ang kondisyon sang kaalerto niya sa pag-intindi sa mga instructions, no? Ang dira sa teller dapat kung may ara ka mo nga instruction inyong i-explicar sa masyado ka klaro nga pamaagi kag hindi nga daw nagasinuplada, no? Kay hindi na ya amo ang dapat nga himuon sang teller sa mga nagabayad da mo. Dapat nga paminsaron ninyo nga kung hindi tungod sa mga consumers nga nagabayad da sang gina-consume nga kuryente, hindi bang gani ka mo masweldohan da kung way sang koleksyon siguro? Remember nga ang sweldo nyo da halin man na iya sa ginabayad sa mga konsumidor. So, atindiron ninyo mga konsumidor sa insakto. Ngayon ninyo pag sinupladahan, ako niya
pa-intindi ko lang ni sinyo mga tiller daha. Kagakibalo ko nagamonitor ang Seniko may gapamati na sa Bumbo Radio mga gwardiya dira. So ining si Pearl Joy Ortiz kay ginareklamo sa isa ka netizen nga nagpadala sa iyang mensahe diri sa Bumbo Radio. Gusto ko lang may baluan ano imong rason nga ang wala labot sa sining complainant nga nagpadala di sang iyang mensahe. May ara pa kuno tigulang singgitan mo man samtang nagahatag ka sang instruction kay basi may mga pala magkutanon tubla sa ilang nga bill. No bisan ano ka mo kasakuda hindi pakalmahin nyo, hindi ka mo magpasingit. Hindi tani madala sa pinasingit mo. Sige. Sa liwat daw sa mga tiller, hindi ka mo magpinasingit sa mga nagabalayad. Kay way ka mo kibalo kung ano mga pinagdadaanan sinaya. Nga daw hindi makaintindi sang instruction, hindi ma-pick up na yun, hindi nyo na nabaluan kung ano ang mga rason dira. Basi kamo man ang hinay kaya daw hindi mamabati ang inyo gina-instruction. May gani ko one time yung kantuan ko opisina nga hindi magani ko intindi sa instruction mo. Sa opisina to sa may Hall of Justice, sa Register of Deeds, nga may process ko dito sa nga papilis, may babae ito nga nag-attender sa akon gani sus, pambalo ni mo daw pila ka word sa isa kasikan mo. Sir, hindi ka kabalo mo kung ano tungin pang wakal. Ginamaom ko lang. daw ginalagas siya sang demonyo ka mag-explicar kung anong padason nga imuon. Sus, daw nahuyaman ko magsiling nga ano to maminay na ma'am. Daw nahuya ka man bala magsiling nga abi maminay lang pag-instruction kino hindi ko kaintindi. No? Kapit pa nga inabalang nakapurma ka, nakalong sleeve ka. Tapos daw hindi ka makaintindi sa instruction pero hindi gin masyado maintindihan. Kay ang pag-explicar ay ining kuan bala syado kadasig ang pagambal. Sa mga nag-explicar bala sa mga katawan pwede lagdayon nyo lang paghambal kay damo hindi makaintindi. Ako gani naka-experience sila nga hindi ko kaintindi. May na lang kay ginpilit ko na lang intindiyon. Ayo. Naka-experience ka muna banwa? Sa ato ng mga tagpalamati, naka-experience ka muna sa mga government offices. Nga kung isa mag-instruction sa inyo, doon hindi nyo maintindihan. Ako yan na-experiencean ko na. Hindi ko kaintindi. Ipabayaan ko lang si kusina lang. Ilang nga umaumon ko na lang 4 minutos na nabiling ka mga dahil kita sa tag na galauna. Ari kita anay, antes kita magkuha pa sa pila ka mga reports, pila ka mga interviews. Gusto ko lang ipaibalo sa inyo banwa nga nagsugod na ang enhanced swerte sa palengke sa Bumbo Radio kay Star FM. 6.5 million pesos nga cash siyahan in total prices ang igapanghatag nationwide. Bangod promo ini sang Bumbo Radio Philippines, libo-libo nga cash siyahan ang nag-ulat sa weekly prices. Kag may dalag ko nga cash prices ang inyo nga madaog sa grand draw. Gani, magpreparar na mga kabumbo kag ka-Star Nation. Kag magpasakop na sa enhanced swerte sa palengke promo 2022 ng Star FM at Bumbo Radio. Magasugod ini mga kabyanan sa Agosto 1. No? Magasugod ini sa Agosto 1, 2022. Pila na lang kaadlaw. No? Kay ang Hulyo, katapusan sa Hulyo 31, Domingo, ti Lunes gid. No, mag-umpisa ang ining enhanced swerte sa palengke promo 2022. Mayara 3 ka mga pamaagi agud magdaog. Ang unang pamaagi agud magdaog, mapus lamang ang magpasakop ibutang sa sulod sang puti nga sobre ang nabakal nga proof of purchase, isulat sa gwa sang sobre ang ngalan, edad, address, contact number, pirma, week number nga intrahan sa subong week number 1 kag ang ngalan sang proof of purchase nga ginlakip sa sobre. Ibutang man ang promo title, Enhanced
Swerte sa Palengke Promo 2022 ng Star FM at Bombo Radio. Kag i-address mga kabyanan, mga kabombo, sa Bombo Radio kon Star FM. Ihulog na ang inyong mga entries sa istasyon sa Bombo Radio Star FM o kung sa mga ginpamutang nga mga drop boxes malapit sa inyong lugar. Gani magpamakal kag mag-usar o kung magamit sa mga masunod nga mga produkto, agud kamo ang makatipon sa madamo nga mga proof of purchase, agud mag-enjoy sa mga papremyo nga igapangatag. Yari ang masunod nga mga proof of purchase. Silver Swan, sukang puti. Silver Swan, sukang puti, walang labis, walang kulang, nalinamnam. Proof of purchase, sini, isa ka Silver Swan, vinegar sa stand-up pouch o kung label, pwede na mangin isa ka entry. Ari pagid, urukan. Kaysa urukan mga kabyanan, maayos ang buhay mo. Isa ka sticker o kung coupon nga may ngalan sang tanan nga promo, nga Bombo Radio promo titles, mag-qualify na ini para sa ka entry. Kag Pure Gold, sa Pure Gold, Banwa, always panalo. Isa ka receipt o kung resibo nga may minimum purchase nga nagabalor 300 pesos, sa bisan diin nga sangasang niya Pure Gold Supermarket, pwede na. Ari pagid ang habon nga Lifebuoy. Lifebuoy now in the Philippines, isa ka empty box sa bisan ano lang nga variant size, ma-qualify naman ini para sa isa ka entry. Kag San Miguel Pale Pilsen, la sarap laging kasama. Amuna ko no, sarap laging kasama ang Pilsen Bumbu Carla. Bumbu Harold, sarap laging kasama. Ang San Miguel Pale Pilsen. Isa ka tansan sa bisan ano nga size, may 20 ml or 1,000 ml, ma-qualify na di para sa isa ka entry. Kag ari pagid, R. Floridi Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Isa ka coupon sang tagsa kapag pamakal sang worth 100 pesos nga balor sang alahas, relo kon anuman nga pawned item. Worth, may worth na may balor pa. Isa ka coupon, yatag sa inyo, sa pagbakal ninyo sang worth 100 pesos, nga kung ano man da, alahas, relo, kung ano man nga mga ginprindang nga mga item, every 100 pesos nga balor, may ara isa ka coupon iatag para himuon nga proof of purchase. Kag subong man, SED, Panyawan, basta SED, marketing, tatak magaling. Isa ka empty blister pad, o kung banig sang SED, Panyawan plus with luyang dilaw, plus mangustin, plus makabuhay capsule, o kung SED, Panyawan with garlic, plus banana, o kung banaba, plus makabuhay food supplement capsule, mag-qualify naman para sa isa ka entry. Tumataging tingman nga kasiyahan sa weekly prices. Kada Sabado may 3 ka mga magadaog bilang studio winners. First prize, 5,000 pesos plus 1,000 worth of gift pack. And second prize, magabaton sang 4,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth of gift pack. Kagang third prize winner, magabaton naman sang 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Sa send-in entries ni siya Banwa. Ikaduha nga pamaagi sa pagdaog, online activation. Kasiyahan, 3 ang magadaog sa online contest para sa pinaka nami nga promo products display sa mga sari-sari stores kag mini groceries. Iupod sa display sa inyo mga sari-sari store ang mga produkto nga sponsor sa sini nga promo. Kuhaan sang litrato ng inyong matahom nga mga display kag ipadala sa inbox sang Bombo Radio Bacolod FB page. Ilakip ang ngalan sang entry sender, ngalan sa sari-sari store, complete address kag contact number, deadline sa pagpadala sang entry sa inbox sang Bombo Radio Bacolod page amo sa Martes, Agosto 2, alas 12 sa udto. Yari ang mga papremyo. First prize, 3,000 pesos plus 1,000 worth of gift pack. Kag duha ka consolation prizes nga tag 2,000 pesos plus 1,000 worth of gift pack. Ano ang criteria sa judging? Ang impact and attractiveness, 40%.
Originality and uniqueness, 30%. Number of likes, 20%. Concept and ideas, 10%. A total of 100%. Ikatatlo nga pamaagi sa pagdaog. Kada Sabado ang Bombo Radio kay Star FM magapadulong kag magapatigayon sang aktibidad sa sulod sa merkado. Kaupo na mga sponsors. Bantayan ang paglawag sa mga lugar kung saan iniwaton ang palengke activity kada semana. May mga programa kaangay sang kantahanay, pagsinaot, bunong braso, naglain-lang nga mga parlor games, may video kay challenge kag raffle draw nga makapalipay kag maka-entertain sa mga shoppers sa sulod sa merkado. Para naman sa mga magapasakop sa palengke raffle draw, inyo dalon ang inyong mga entries kag ihulog sa mga drop boxes sa sulod sa palengke venue ang mga premyo gilang i-award pagkatapos sang draw. Ano mamagadaog sang 500 pesos nga cash kada winner plus 500 pesos nga balor sang gift pack kada winner. Sa grand draw, limpag-limpag mga kaibigan nga kasiyahan ang ikapananghatag 20,000 pesos nga 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos bilang guaranteed prizes plus 5 consolation winners sa tag 2,000 pesos each sa 24K cities sa nga may Bombo Radio Star FM stations nga pag-iwato naman ni sa September 24, 2022. Enhanced rate sa palengke. Sang Bombo Radio Star FM, over 6.5 million pesos kasiyahan. Total worth of prizes. Ang igapanghatag nationwide. Gani magtipo na sa mga proof of purchase kag i-prepare na ang inyong mga madamo nga mga entries. Sa tanan nga mga non-winning entries sumalin week 1 to week 7 sa mga studio kag palengke draws ang qualified para sa grand draw. 6 minutos ang nakaligad sa tag ng alauna. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. This time mga kabyanan, i-try na ito labi kung nakahugpa ng aeroplano ginsakyan ni Monadia Hardin, ang General Manager sa Bacolod City Water District. Kay sugpunan tani ang reklamo ginpadangat diri kaghapon ni Ma'am Jima Olvido nga nag-alalaing gid siya kay ang iya sini banwa nga permiro nga koneksyon sa Basiwa residential. Tapos ambot sino nagputi nga ginhimo commercial. Di iya nga balayran nagadoble. Daw kay dako ang charge kon ang imong ginpatakod commercial. Ang imbes nga balayran niya mga almost 700 lang, nahimo na more than 1,000. Tibalo na ito labi, may lang kinakahugpa ng aeroplanong gisakyan ni Ma'am Monadia Hardin. Nagpamanila ko rin siya. Sa piyak linya ang General Manager sa Basiwa. Ma'am, mayong hapon. Mayong hapon sa imo, Bombo Daniel. Mayong hapon sa tanan nga nagapamati sa imo programa. Okay, kumusta na to ang ginapadangat ko na sibong concern ni Jima Olvido nga galalaing gid siya kay ang iyang ginabayran primero gamay lang kay tungod nga residential man lang iyang koneksyon. Ti isang pila na kabulan kuno naghimo na commercial. Kapila naman to may nag-inspection. Ti daw wala magyapon kuno gin kambyuhan from commercial to residential ang iyang koneksyon, ma'am. Yes. Paghambal mo sa akon. Pero before anything else, salamat din po Daniel. Naging extension ikaw sa amon na customer care. Pero nevertheless. Amuga naman. Pero naasikaso tagito dayon sa buligman sa aton nga partner nga si Prime Motor. Naasikaso ta nato nakbalik na to Bombo Daniel sa residential. Do medyo kulang lang guro nga nakadto si Ma'am Gemma sa aton nga opisina kag nag-clear niya ang Prime Motor. So eventually pwede gid siya kakadto na Bombo Daniel sa Prime Motor kay nabalik na to siya sa residential. Tapos naintindihan taman nga nautdan na siya because though July 7 or 17 pa ang last nga payment niya, pwede siya kakadto tapos pwede niya nga maistorya nga i-staggered basis lang ang iyang arrears
kundo medyo hindi gid masarangan nga mabayaran one time. But then the good news there is na okay na tong iya nga account. Kung nagapamati si Mama Gemma Olvido, inang ma'am, pwede ka nakakadugid sa Prime Motor kay tiari ako subong sa Manila, so hindi ako ka-assist sa iya, pero kung sa Monday magkakadto siya, pwede ko siya ma-assist o kung mas kinuha ay makadto lang siya sa opisina ni Prime Motor kay kabalo na to si Prime Motor sang details ng iyang problema. Okay, pero napabangkot mo ma'am, ano natabo nga ang from residential nag-commercial ang iyang kategory? Waay nato napamangkot Bombo Daniel no kay may arakis ang ato na balang mga bill tenders kita nila nga residential tapos may negosyo ginahimo dayon nilang commercial. So bali ang sa iya guro na justify ni ma'am nga basi residential lang gid man siya ano pa nag-okay man ang aton nga inspector nga residential siya. Although the medyo na delay lang siguro sa ang aton nga partner sa pag-change sa iya balik sa residential, nevertheless na adjust na naton to Inang kulang lang sa nga pagkadto kapag istorya sa aton opisina. Okay, pero ma'am pila ka ang mga binulan nga nag-categorize ini siya nga commercial kay dako ang iya bayaran naman agad siguro base ang rason ko nga nga duway na gid lang siya kabayad kay primero ang iya kuno ginabayad sa bill daw mga around 700 lang. Sang commercial daw sobra na 1,000 ang isa niya ka bill. Yes. Oo, kahit ang aton nga rate ng commercial is times 2 mo. Pero hindi magkabala kasi Ma'am Gemma ang aton adjustment ibalik tagi siya sa residential. So meaning kung nag-bill kita sa iya commercial, ibalik naman siya sa residential. So, pero ato na bilingan na to ya ma'am nga nga may bayaran sa sangkwan hindi na to siya pwede nga i-recompute liwat. I-recompute ginaamo nang ginamin ko nga adjustment Bombo Daniel. Ang iya to nga bill nga commercial i-adjust gid naton balik sa residential. So kung ano ang amount nga i-adjust naton i-minus dito sa total bill niya. Wala gid problema, may adjustment gina nga maubra sa opisina Bombo Daniel. Ate sige okay amo manaya ang ginatan-aw namon diri nga na-justify magaling ako nga residential siya kag kung nakabayad ato sa nagligad sa rate nga commercial do ka unfair man karon nga nagbayad siya nga hindi to ma-refund or hindi to ma-recompute kag ma-reflect sa next niya nga billing no at least kay siling niya to ganun di sa akon siya ti ano man lang ang trabaho sa iyang bana do sa construction bla mo wa magisla sang source sang income nga makasarang magbayad sa nga muna kadako ma'am. Sige, wala gid problema. I-adjust na naton ang ginamin naton nga adjustment Bombo Daniel. Ibalik naton sa residential ang iya nga rate. So kung nagbayad sa commercial, i-minus na gito ang portion nga dapat residential lang. Sige, mayo gid. Mama, pero doon naka-mention ka nga daw may isa communication padala sa imo daw may pila to ka bulan ang iya nga arrears? Hindi na ako kadumdum pero gintext ko sa imo Bombo Daniel. Pero may ara to. Sige, anyway, hindi man siya subong gina-kwan gid siya gina-pressure nga magbayad nga the whole amount no kay daw may tagaan na siya sang daw gamay nga arrangement na. Yes, of course. Maskin hindi siya nagkadto da sa aton, maskin magkadto lang sa aton nga opisina, may arakis nga nagaayo sa aton o kon kay Prime Motor, nagapaayo gid kita Bombo Daniel. So may arakis nga do hindi na gid masarangan, mabayad lang sa amo sini nga amount tapos ang mabilin i-divide naton into pila ka bulan nga masarangan nimo, idugang naton sa imo nga present na bill. Amo man ang himuon naton kay Ma'am Gemma. Hindi to na siya pagpabayron ura-urada gid nga amo na kadako, depende kung pila lang ang iya nga masarangan tapos i-promissory note na lang ang iban. Okay, sige. Salamat gid ma'am kag kabay pa makaliwat. Okay, basi may mga dason pa blaga magkanto di sa Bumbo. Ti siling ko gani sing ko way ko abi connection sa Prime Water. Ang connection ko lang di nga matawgan si Ma'am Monadia Hardin. Wala gay problema kay ubra tama na Bombo Daniel part na sang aton nga ubra sa aton joint venture agreement nga mag-cater man sang mga kinahanglanon sang aton nga customer care.
Kag ang aton nga partner si Prime Water willing gid na nga mag-assister man kag mag-accommodate sa aton. Okay. Samtang nag-interview ko di subong si Imo, ma'am, may kuan pagido, may nagasingit pagintiro siya. Ilaki pa pamangkot ang tubig bala nga daw may time gid nga kaitom sang tubig kuno, ma'am. Yes, isa na sa aton nga ginatutukan subong ha ang aton nga turbidity sang aton tubig. May ara gid time nga isa maskin wala brown out naga-turbid ang aton nga tubig, pero ang aton nga mga pumuluyo, ang aton concessionaires namon nga gina-work out naton upod sa pagdugang sa aton nga mga water sources. Kulang bala Bombodan niya lang aton nga tubig. So, wag kulang-kulang na ang aton nga gasulod sa aton nga tubo, naga-turbid gid man ang aton nga tubig. Pero eventually, gailang kami jutay lang gid nga timpo kay aton gina nga pagakayuhon. Okay, sige ma'am, salamat gid sa imong oras kag maayong hapon sa liwat. Salamat man Bombo Daniel. God bless you. Thank you. Si Mona Dia Hardin, ang General Manager sa Bacolod City Water District. Ma'am Jima Olvido, kadto ilang to ang basiwa o ng Prime Water sa kung hindi subong sa Lunes, no? Para nga ma-arrange ang schedule sa imong nga payment. No, kay okay na to Lantaon to nila ang mga binulan nga ginbilingan ka sa commercial nga kategory, kag i-adjust na to nila dayon man, ibuhin na lang to ang imo nga nabayaran na sa mga subong mga billings. Kay parang mahitso ng imong problema, masolusyonan. Ti ara manggali kadasig malangali, no? Maluoy man ta sa kay Ma'am Jima Olvido nga residential ang giliyan, bilingan siya komersyal. Tapos ano bala na yung times 2 ang diferensya? Tidaw sino man nabi, hindi maglain buot sina nga ang imo yang balayran. Imbis nga 600 lang, imo 1,200. 16 minutos manwa ang nakaligad sa tag na galauna. Dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, bumbuhanay so ito magabalik kita pagkaligad gilamang sa pila kami importante nga mga panumdom. Standby. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtap na. Pabalik mga kaberan sa ito na pangalaga diri sa panatuntunan na bumbuhanay. So 20 minutos ang nakaligad sa tagna nga nauna. This time balikan natin ang report sa nga patrol upod kay Bombo Carla May Defensor sa piyak nga linya. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombadan. So, apektado man ang mga drivers ng katapos ng tono, Bombadan, regarding ni sa mga online booking ni Bala Bombadan. Sa nga gireklamo diri nagligad sa nga isa man ka taxi driver diri sa syudad sa Bacolod, Bombadan nga ini nga in-drive ni nga online booking ni nga Bombadan nga hindi na sila makakuha sang pasahero bangod nga nakabook na ang mga pasahero sa mga online na Bombadan. So, inisuno kay Sir Mario Eusebio sang taxi operators na sang Negros Occidental, Bombadan. So, apektado man ini sila kag willing man ini sila nga mag-file sang complaint na Bombadan sa LGU diri sa syudad sa Bacolod para at least nga mahatagan man sang atensyon ng ila sini nga concern na Bombadan kay ti dugay naman ini nga gina-concern nila gali kay ti nagligad ya Bombadan na mayara sang franchise nga gin-release ang LTFRB sa katapos sang akon sa Grab Bombadan, no? So sa subong niya ti hindi na sila regulated kag wala na ini sila na renew sang LTFRB Bombadan ti area sang Iloilo do ini do da ginuntat ini Bombadan bangod nga naapektuhan gid ang mga katapos sang taxi drivers diri Bombadan do kadamo gid diri sang mga online na booking sa mga salakyan diri sa Negros Bombadan o kung diri sa syudad sang Bacolod. So willing ini sila nga magpadulong sa opisina ni Councilor Al Espino para mag-file sang formal complaint na Bombadan. So Bombadan, pamatiyan nato ng pakayagi. So bali, yes. mga pilagid ka porsyento ang ginakapirdi sang sining mga taxi drivers sa Ayhan Bombo Carla sa sining nag-online online booking? Si Bombadan na suno kay Sir Mario Eusebio sa iya nga paglantaw ya do medyo mahal-mahal iniya ang online booking Bombadan. Pero sa kagay na gi-interview naton nga isa ka taxi driver dira sa area sang North Terminal, gamay lang man Bombadan no ang diferensya o galing kiti tungod nga mas mabakal kumbaga bala so, kung sa baligya Bombadan mas mabakal ini sila kay ti i-book mo lang then hapiton ka lang ya Bombadan. Yes Bombadan do ka convenient bala Bombadan ini nga online no ti ini do ikuan na lang tanan parang way na lang gamo pati ang mga taxi tanan ni pagi na lang sa online may araman Bombadan no nga mga taxi drivers nga nagahimo man sini no sa ila sini nga mga ni suki na bala nga mga pasahero ti ugaling Bombadan. Although nga makasiling kita unfair ini sa mga taxi drivers nga way naga-online booking. Pero do hindi kita abi makapalagyo hindi kita makapalagyo sa subong nga panahon nga naga-high-tech na tanan. Nga na balang hindi kita makapalagyo sa amo sini nga sistema
nga ginapapos naton ang mga bagay paagi sa online. So, kinahanglan makisabay na lang kita kay kung hindi kita makisabay, ti mawigit kita eh. Amo gani abong badano. Ti okay man na abong badano kung mayara sa mga online booking, pero hindi bala abong badano ang concern sa iba ng mga taxi drivers. Ining hindi bala makagamit o hindi ka balo magamit sini sa mga Android phones bala nga gamit pang online na booking abong badan kay ting iban kalabanan diri yung mga kung baga abong badan ng mga tagsigulang na bala na taxi drivers, mga tipa ng ila sini nga mga cellphone. So amo man ila sini nga concern kay isa pa bombadan, sila lang niya ang mayara sa nga franchise para kumbaga mangin public service bala abong badan kay tiining mga online booking nga ni bombadan hindi na inisla ma-consider as a public service bangod nga wala sila sang franchise nagikan sa LTFRB bombadan. So bombadan pamatian nato na pahayagikan kay Sir Mario Eusebio. Online booking sa mga auto? Yes. Sakyan? With sa info na nakuha namon, ang Grab may number of vehicles, number of cars sila nga gina-approve sa LTFRB. I think sa mga 100 to 150 no kung hindi ko magsala. Ang InDrive as per info namon from LTFRB wala pa na siya na-approve mo. So meaning legal naman ang operation sila. Yes sir. And considered sila as colorum. So base anytime ma-operate man ng LTFRB, so temo na ma-apprehend na silang mga operations. So sir, amo ni sir ang concern sang mga taxi drivers kay tungod nga gakadulaan sila pasahero. Amo man dira sa inyo, amo man ni inyo sili nga mga drivers Amo gid na siya pero before abigit gin contest man na naman sa Grab nagpabalo man ang LTFRB sa amon nga nagpagwa sila MC or memorandum circular regarding sa approval diri sa Bacolod for Grab. Na actually may isa pa gid ang hear na allow man to sila. Pero limited number of cars lang ang inallowed tapos ang iba na wala pa gid niya wala gid na approve. Galing gid sa pen lang nga wala sang may nag-apprehend kay wala amo na ang ban nila wala na regulate. Oo, hindi na regulated sa LTFRB. So, ti apektado gid kamo sir bangod ni sa mga nagapa-online booking sir. Actually, apektado na naman. No? Additional na naman siya problema sa parts and taxi. Kay una-una, kay ang mga apps na yati sa subong ya, damo naman na nag-apps mo. So, mas mahapos sabi sa ila yung mag-hail sa mga salakyan. Yes. Yati private na siya ya. Expected mo na usually mga bago or slightly use ka mga salakyan compared to taxi yang ati siyempre commercial use. So, amo na. Pero ang sa regards naman sa platihan medyo mahal ang ila kagti sila may man sila sang ila nga fare matrix na nga ginatawag which is why pa kami idea gid kun more basta usually mahal gina sila compared sa taxi. Di plano nyo Sige, ha? Okay, actually amo man lang ginahulat namon ang advice pa na bisang LTFRB kiti before the konseyo mo kami sila ti ang nagligad ko ti wala. That's a good idea para at least makahimay mo naman as soon as possible. Sa subong na base sa sectoral ni Mayor Albi, ang transport nga taxi sector, managporma kami subong sa isa ka Bacolod Association wherein tanan nga mga legit taxis nga nag-operate within Bacolod, ipormahon na naman sa ka-association. At the same time, kami sa umbrella sang ABB sectoral. After since kung ma-form na namon ang asosasyon, hasta ang mga drivers na madala na sa amon, kasi mabilog sa transport nga taxi sector. Taxi lang niya, wala po ng iban. So, amo na once ma-plaster na sa namon, makahimo na kami na sa association or sa group, maiara na kami na sa tingog. So, that's why kung whatever ang concern namon, pwede na namon ma-air directly sa aton LGU kay under kay Mayor. So, panawagan ko lang sa tanan yung mga driver subong, ang anang nyo kay ginagiyo tanan subong para maka-formata sa isa ka grupo nga matingob tanan para may isa ta ka boses ang tanan nga taxi operators including the drivers sa taxi transport diri sa Bacolod.
Bombo Dante, amo na no Lagi mo nagyapo na nga kung may aras lang nga ano na online booking. Ang iban nga mga pasahero hindi man maka-afford sa online kay mahal man, balik magyapon na sa mga nagabiyahe lang. Amo gigani Bombo Dante, no? Pero kamay pa Bombo Dante nagdamo ang sa lakyan. Dawas damo pang taxi kaysa sa pasahero. Amo gani Bombo Dante, no? So mula na Bombo Dante, kay mula na ang concern sa aton sining nga mga taxi drivers nga doon nagaka-upper dia dili sila bangod sa online Bombo Dante. Okay lang din ang iban kung may mga suki na o kung contact man ini sila sa iban tagin nga mga pasahero Bombo Dante. So Bombo Dante, natiya mo na danay magahimo pa ini sila sa asosasyon para at least nga maka-complain o kung makahimo na ini sila sa formal complaint sa LGU dili sa siyudad sa Bacolod. Yes, Bombo Dante. Pinahulat man ganito ni Al Victor Espino, do siya committee chairman sa Transportation. Yes, ginahulat yung mga dito ang ilang complaint nga ipadangat dito sa sanggunian kay para nga ma-diskusyonan ini. Yes, Bombo Dante. Okay, ma'am, na Bombo Dante. Okay, tiyan mo lang nagaling nag-gakwan ini sila mapatindog ini sila asosasyon para isa ko na lang ang ila sini nga mga concerns Bombo Dante. Napanawagan naman ini no kagaina sa nga isa man ka taxi drivers nga mag-ugyon ini sila para at least matagan man sila sa aksyon Bombo Dante. Bombo Dante na may nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Si Start of World number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. 30 minutos na banuan nakaligad sa tagna nga launa. Ginakulabos kita sa nga oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay sa udto. Of the Nerma kita buwas upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante Spain Standard Time, 42 minutos na ang nakalipas sa taklalauna sa hapon. Mayang hapon mga kabombo sa aton sa mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki sa mga nakatuni na. Sa aton sila nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilusoan sa inyo si Tagsa Kamaradyo. Sa tanan nga malabutan sa aton sa 630 kHz, hello and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gapon, welcome, gina-enjoy kita. Pinagi sa aton sining live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com. www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Ang aton siniiyang local website mga kabombo, no? Sa aton siniiyang local website nga www.bomboradio.com/Bacolod. Kamusta ang aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati aton si Masuki sa mga nakatuni na.
Sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. Sa aton sini iyang pinamati sa ila si tagsa ka radyo. Ang radyo nga normal kag wala nakalansang lamang sa isa ka estasyon. May kahilwayan sa pagpili sa kunano ang luyag nga pamatian. Rason man nga ang Bombo Radyo Bacolod amo subong ang nagalanog. Bangod kay ti liso sila, pwede maliso ang ila sining radyo sa ila siniyan na namian ng estasyon ang Bombo Radyo Bacolod. Sa malabutan sa aton si pagwaragwag, hello, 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 and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gyapon, welcome. Gina-enjoy kita, pinagi sa aton sining live audio streaming. Pinagi naman sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines na nasiling ko na ang www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Siyempre pa sa mga nagalantaw dira karon sa aton sining Facebook Live, hello and good afternoon, no? Sa tanan nga masuki naton sa Facebook Live, kag subong man sa aton sining YouTube channel, may hapon lang gidira, no? Sa aton sining nga mga suki kag sa mga viewers naton sa aton sining nga mga nagalantaw always sa Facebook Live kag sa YouTube channel. So welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sige hapon nining inyo alagad si Miss Jazz. Kamusta ang aton sini nga pagpangabuhi? Kamusta ang aton sini iya nga paghimakas sa aton sini pagpangabuhi adlaw-adlaw nga tanan? Sa mga nagalantaw dira kang nagapamati, I'm sure nga maisabat gid sa akon sini nga pamangkot, no? Kada isa sa aton mayara sang mga ginatubang nga mga responsibilidad every day sa aton sini nga pagpangabuhi. Bisan yara ka lang sa sulod sa inyo sini nga panimalay, no, ang responsibilidad ara. Kay kun pabayan mo ni sa jaged, no, labi na gid kun ang iloy, ang mga ginikanan si tatay kag si nanay. Ang mga ginikanan nga ti ara lang sa sulod sang balay, no, kon pulo pabayan ni nanay kag ni tatay, bisan isa lang kadlaw ang ila sining responsibilidad sa jaged, no? Inibangod kay ti ang mga kabataan arab lang responsibilidad ni nanay kag ti tatay sa mga kabataan, no? Sa pagluto ni nanay sang mga kalanon, no, sa humalin sa aga, no, sa breakfast hasta na ina sa udto, hasta na sa gabi. So kung pabayana ni nanay kag ni tatay, especially ni nanay, nga amo nagaluto, bauti, gutman gid ang mga kabataan, Labi na gid ang mga kabataan, balang nagasalig lang gid, no, sa kay nanay kag tatay, no, everyday ti, wala sila sang may ginahimo, ti, ang ilaman niyang buluhaton bilang mga kabataan, no? Ara dabi, naga-online class sila, o kung nagahampang iban, isubong kay dito ka okay naman ang aton sinyo pagpangabuhi, no? Pwede na sila makakadto sa malls, sa ila sini nga pagpangabuhi, amo na adlaw-adlaw nga tanan, no? Pagpuli nila ti may pagkauna. Paghalin nila nakapamahaw na sila. Paghalin nila sa udto nakapanyaga na sila. Kag sa gabi hulat-hulat na lang kay sinanay ara nagaaso-aso ang iya sini nga menu. Pero once nga si nanay ang hindi makahimo sa iya sini nga responsibilidad sa isa lamang kadlaw, topsy-turvy ang bugos nga sitwasyon sang panimalay. So muna sa mga kabataan naton, sa aton siniiyang nga mga young people especially, no? Kung pwede pa lang, kung wala kamo sa may mga gina-attender dila nga inyo sini nga pag-eskwela bala. Kung wala man lang kamo sa may ginahimo, no? Since nga mga ginikanan nagatudlo man sa inyo sa mga household chores, aber magbulig-bulig kamo. Kay not all the time, si nanay kasi tatay ara, no? Wala taman ginapangayo, labi nagig kung si nanay kasi tatay may mga edad na, ti pila ka adlaw,
Labi na gid, no, kung magtinigulang na ini sila, ti kung nagasalig ka lang sa gihapon, sa kay nanay mo nga tigulang na, hindi wala ka gid sang may namasangan. So kinahanglan sa mga ginikanan dira, tuluan early pa ang mga kabataan, no? Sang ginatuwag bala being responsible. Kung may yara na sang buot ang isa ka bata, bisan gani sa mga toddlers, no? I have my budikdik with me, mga 3 years old na sa next month. Ginatudluan ko na siya. Go and gather all of your toys. Kinambalang ko na siya. Abihimusa ang imo sininga mga toys ibutang sa box. Nga may box ginangya sininga toys. So, kada hapon, antes kami magpanihapon, kung nakatapos siya sa pag-play, hindi kayang bata, amo lang ginayang siniya nga, ang papel sa kalibutan, magkaon, tulog, play, kaon, tulog, play. Pero samtang sa amo sina nga, huben pagikatamang edad, no? Amat-amaton, no? To gather all his toys, kag ibutang sa box, kabalo na siya. Magambal si mami nga ibutang ang mga hampanganan sa sulod sang box kay manihapon na kita kag dugay-dugay matulog na. Okay, sa ti nagapadungol kay gusto pa mag-play pero ara sa mga ginikanan. How much more sa mga may buot-buot na naton nga mga kabataan, no? Ang aton siniiya nga mga teenagers, no? Hindi lang gid nga samtang nga nagadako sila gasalig sa mga ginikanan, no? Kinahanglan tudloan ang mga youngsters nato, no? Sa ila sini nga responsibilidad, no? Sa hube nila nga edad kinahanglan kabalo sila, no? Nakaibalo na sila kung paano magtig-ang. Kahibalo sila kung paano maghimo sa ila sini nga bed, no? Sa ila sini nga kwarto. Makaibalo sila panghugas ang pinggan, bala, no? Mga household chores nga hindi lamang pag-isalig sa mga ginikanan. Okay lang kung si nanay kasi tatay daw maano pa bala kung ara lang sa sulod sa balay. Pero once nga ang mga ginikanan, working parents, kapoy kung mag-abot, isalig pa sa kay nanay kakatatay nga bago lang abot ang mga buluhaton sa sulod sa balay ba? Ti si nanay kasi tatay ko kaysa you can't blame them nga magpinangakig. Siyempre, kapoy mo, no? Ahaw-ahaw sa pagpanilhigda sa iyab-ukon nga mga salog, no? Labi na gid sa mga kababaynhan, dapat ang mga youngsters, female youngsters naton, since nga kitaya ang mangin pilakadlaw, no? Kung ara na kamo sa nagakaigong panahon nga magtukod man sa inyong nga pamilya, kamo ginaiya ang maghimo sina, no? Panghikot sa sulod sang balay, although si tatay kung kaysa mo pagani ang daw ginasaligan, no? Mayara ako kilala nga daw ang iya sini nga trabaho daw pang babayi, no? Daw ang iya sini nga asawa yati daw ka okay lang. Pero sa nasiling ko na sa mga bata nga babayi, no? Aton gid iniya responsibilidad. So as early as this, kinahanglan naton si mga kabataan, labi na gid ang mga babayi, tudloan naton. Tudloan gid naton sang ginatawag bala nga early responsibility, being responsible sa ila sini nga huben nga edad. Para nga kon wala taman ginapangayo, no? Kon sa emerhensya, hindi sila tinalang-talang. Bisa na lang pagtig-ang, no? Kinahanglan ng mga teenagers naton kabalo na yang magtig-ang. Okay lang na yang arab lang ang nabunag diri sa kalibutan. Ngati gamay pa batid na, no? Grabe na baid na sa ginatuwag nga responsibilidad mga household chores. Kay ti imol mo, no? Wala sang may ginasaligan ang mga ginikanan ti gapagita sang palangabuyan ti sa sulod sang balay. No, once gani nga pigado, kabalo ginaiya magtig-ang temprano pa kabalo na magpamisak sang kahoy.
It's because sang call man balang ginatuwag ngati amo inang sitwasyon, no? Pigado. Pero sa medyo may sarang-sarang mga middle income mga family sa muna kalabatan. Labi na gid sa mga manggaranon. Bisan gani ang mga manggaranon ko kay saya, kabalo sila ya kay ay ila sa mga ginikanan ginatudloan. Ginatudloan sa mga ginikanan ang ila sa mga kabataan. Pero once nga ang Arab lang daw si nanay kag si tatay daw may ikasarang, no? May ara pagani kabulig sa sulod sang balay, no? May yaya sang gamay hasta magdako. Kaya muna isalig ang mga kabataan. So as early as this, sort of reminder ni Miss Jazz, no, wake up call para sa aton. Sa hubin nga edad ni Inday kang nituto, dapat tudluan na naton sila, no? Wala sa may nagabato diri sa kalibutan, wala taman ginapangayo, ti, ano na lang abi kung madula kita diri. Bisan tig-ang, hindi sila kabalo, no? So kinanglan, as early as this, kinanglan tudluan nato ng mga kabataan. Nanay, kag tatay, ngara subong nagapamati ka nagalantaw. Let's teach our children as early, as young as they are, sa ginatuwag ng mga responsibilidad sa sulod sang balay, no? Pampagood vibes ni Miss Jazza. Kaya we're talking here about reality, our day-to-day life. Aton sila nga mga life stories. Kinanglan si nanay kasi tatay hands-on sa pagtudlo sa mga kabataan. Hindi pag-isalig sa mga kabulig sa sulod sang balay. Sa mga yaya, no? Bisan daw amo-amo na ang pagpangabuhi, pero bangod kay wala ka choice, no? Nagatrabaho ikaw, nagatrabaho ang bana mo, nagatrabaho man ikaw ng asawa, you have no choice but magkuha sang timbang, no? Sa sulod sang balay. So kung nagdako si Inday kasi tuto nga may timbang sa sulod sang balay, di nagasalig, no? Nagasalig. So kabay pa nga aton tuluan ang aton si mga kabataan nga magmangin responsable, no? Hindi lang para sa aton nga maginikanan, ilabinagid para ini sa ila. Kay I'm sure makaluluoy gini sila yakon salig lang gid sa sa mga ginikanan nga wala gid sang may namasangan bisan gamay lang nga responsibilidad sa sulod sang balay. No, kinanglan niya aton sila tudluan sa ila sini nga huben nga mga edad. Kamusta mga kabombo? Amo na ang mga pampagood vibes nato na sort of reminders diri sa atong palatuntunan kahapon lamang since we are talking here about mga buhi, no? Ang aton si pang mga buhi, ang aton sini mga nagakanabo sa aton sini nga kabuhi sa sining dutang luhaan. Sa sulod sang balay kung nagabinuligay, mamag-an ang tanan, no? Wala sang bugat kung nagabinuligay. So ara man na sa mga ginikanan, no? Kung kaysa mga ginikanan, gina-spoiled man ang mga kabataan, kay ti, mambal sa hay, kaluoy makatuto, kay Inday, gamay pa. Kung matubuan sang buot, pwede na siya, no? Nga matudluan sa mga gagmay. Kag ang ila bala sini nga edad sa amuna. Amuna siyang crucial, mga kabombo, no? Kinanglan sa amuna nga edad, kinanglan sa sina pa lang niya, kung sa ano pa gina-mold sila bala. Molding them, no, sa mga realidad, no, sa mga especially sa mga responsibilidad. Bisan lamang sa sulod sang balay para nga hindi sila bala mangin kaluluoy na sa pila ka adlaw. Way ta man ginapangayo kung madula kita diri sa kalibutan nga early pa kag sila bata pa. Ti sino do nagtinalang-talang na sila kay ti wala sila na sang may namasangan, no, sa ginatawag wala nga responsibilidad. So it is our responsibility, no, mga ginikanan sa pagtudlo, sa pag-educate sa aton sini nga mga kabataan. Hindi lamang sa sulod sang balay, mga buluaton, mga household chores, pati na especially and most especially sa ginatawag bala nga ang spiritual life, no? Sa diin na kaibalo ang bata nga may Diyos ang kalibutan.
si Jesus Christ. Di ba kang gagmay na sila, may mga Bible, Holy Bible, or may mga books na sila about Bible stories, no? So ara na sa mga ginikanan, ginatudloan ang mga kabataan. So bisan ano naton kasako sa sulod sang balay, no? From time to time kinanglan isa sa aton siniiya nga itudlo sa mga kabataan ang aspeto espiritual bala mga kabombo. Ang pagtudlo sa ilang ati dapat magtuo kita sa isa ka Dios nga makagagahom. Kung kaisa si nanay kasi tatay nagakalipat na, no, bagod sa kasakuon bisan Sunday, no, hindi makakadto sa simbahan kay dapat ang mag-initiate, no, sa pagkadto sa simbahan kun Sunday ang mga ginikanan gid, no, kung hindi manghangad si nanay kasi tatay, kung kaisa hindi wala man ang kamakabataan. Mas namian na sila kay ti makadto na sa instead nga magsimba ti mamoling na sila. So kung ang mga ginikanan amo ang nag-initiate nga ti kung Sunday kinahanglan aga pa kita mabugtaw kay aga pa kita mag-attend sang misa. Kung ano madira ang inyo siniiya nga pagtuluhan, no, ang importante daya isa lamang ka Dios ang aton siniginatuhan, buhi nga Dios. Ti ang mga ginikanan ginaya amo ang panguna, no? Dumduman ko sang gamay ko bolito nga nagaharaguyon kami na. Damo kami kabay, no, pulo kami. Ti gaharaguyon gina kay ang akon sini nga Iloy amo ginaya aga pabugtaw para lang gid nga magtambong, no, mamati sang pulong sang Dios. Ti kundi daw naanad ka nga not only every Sunday, although kalabanan mambalta nga ti Sunday ang aton si pagsimba. Pero you know what? Ang pagsimba hindi lamang sa adlaw sang Domingo, no? Every day. Bisan ara kita sa aton sining trabaho, no, from time to time ti ma-araw prayer kada bisan ara kita sa aton sining ginakadtuan kag dira kabi ga exist, no, just like for example sa mga workplaces, no, dira mo man imo man nada nga ginatuwag bala nga calling ginbutang ikaw dira sa Dios, no, to honor him pinaagi sa imo siniiya nga mga job etiquette, no, ang imo sini nga mga ethics, ang imo sini nga pagpakiga relasyon sa imo siniiya nga mga workers. Idra na magwa mga kabombo, no, ang imo sini kung paano kaging padako sa imo sining mga ginikanan. Balik na tanan sa kay nanay kag kay tatay kay ti wala man mga kabataan sang may namasangan kon wala sa may nagatudlo sa ila sa sulod sang balay kung sa diin sila nag-exister. Kung dira sila nagdako, dira sila bunag, ti sino nagatudlo si nanay kag si tatay. So dako gid ang responsibilidad ginakaptan ni nanay kag ni tatay, no? So sa aton si mga ginikanan, salute, kudos. Okay mga kabombo, no, sa pagsugod sa aton siniiya nga palatuntunan medyo pambukas ang tunga reminders, no, kag pampa-good vibes si Miss Jazz para sa aton siniiya nga mga nagapamati. Sa aton si maukod nga mga tagpalamati sa aton si mga listeners. Samtang nga nagapulo pa huway kita, samtang nga nagaulo unwind kita. Ara lang kamo dira, no, nagapulo pa mati sa lighter side of the programs ng DYWB Bombo Radyo Bacolod. Sa siningapon mayaran naman kita sang pagabasahon nga sulat. By the way, ang akon si pagpangagda sa inyo, magpadala kamo sa inyo sininga mga sulat, no? I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradyo.info in small letters. No, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradyo.info. Pwede man sa aton sa Facebook page mga kabombo, pwede ka mo dira iya makaanuman, no? Pwede ka mo dira makapadala sa inyo siniiya nga mga sulat pinaagi sa aton sini nga inbox. Nagsubong man sa aton sini nga i-private message lang ninyo.
Kag sumuman sa aton sa traditional way of sharing through writing, no? Ibutang, isulat through yellow pad, no? Sa yellow pad kanami gid na kay may linya para nga klaro ang pagbasa ni Ms. Jazz, no? Kag i-address sa kapon lamang program care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. So sa pagbukas sa aton sa palatuntunan mga kabombo, it's already 4 minutes, no? 4 ka minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Iyari anay nga aton si pambukas nga mahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton siniiya nga mga suki. Ang aton sini nga mahanon, although nga this is already afternoon. Ang aton sini pambukas nga mahanon ginatuguluhan this morning, no? Just this morning, pwede gid. Ang ini nga mahanon gin-compose kag gin-interpret ni Miss Jerica Salve Choderico. Si Miss Jerica Salve Choderico, taga San Jose, Cebu City, Cebu. Ini siya mga kabombo. Kagaya sini nga ambahanon ginatuguluhan this morning, makarelate kining aton siniya nga mga bagong henerasyon, no? Sa aton siniya nga mga teenagers kay it talks about missing someone. Just a simple thought of that particular person, whether imo sini nga crush or boyfriend or girlfriend, or whether ang imo sini iya nga close, no, nga abyan. So sa pagbugta mo sa aga kung kaysa madumduman mo ang imo sini iya nga special someone. Just like sa kay Jerica Salve Choderico sang Cebu City, Cebu, ang iya sini iya nga ambahanon amo ni based man sa iya sini nga matudtuod man nga kasaysayan. So amo na gani kung may mga kapon lamang kamo nga ginapadala diri, no? Okay gina. Pero kung pwede nyo man lang yung mahimuan man sang lyrics sa inyo siniiya nga na agyan sa kabuhi, pwede ged, no? Ga-flow lang na iya, mga kabombo. Ga-flow lang na ang pagsulat ninyo kay ti na-experiensyahan ninyo mo, no? Based sa inyo sininga kahapon lamang. So lalabot nga nagasulat kamo dira para ipadala diri sa programa ni Ms. Jazz sa kahapon lamang, no? Sulat man kamo, compose kamo sa mga bahanon nga ang lyrics o kung na istorya ang tupiko sa inyo siniiya nga gina-compose ng bahanon na base sa inyo sininga mga naagyan sa kabuhi, no? Di kay Jerica Salve Choderico, mga kabombo, na base man ini sa iya sininga best friend, sa iya sininga special someone, sa iya sininga abihan. No, one particular morning, no, nadumduman niya. Na binagid kay ti nadula na bala sa iya sininga luyo ang ininga particular person ngani. Ang this morning, no, this morning I woke up with a frown, but I couldn't let myself down with just a simple thought of you. It hurts me to think about the times when I was yours and you were mine. But life goes on, and even though it makes me blue, I have to understand the truth that you and me were not meant to be. There's sunlight. Without much ado mga kabombo, during that grand performance night sa Bombo Music Festival 2018, yari ang nag-compose kag nag-interpret sa sininga bahanon. I'm sure one of your favorites diri sa aton nga playlist sa Bombo Music Festival, ang bahanon This Morning by Jerica Salve Choderico. This morning was a result of my love for breakfast food and images of morning spent alone. And so I wrote that ironically at 9 in the evening
but I was thinking about bed sheets and breakfast food talaga. Tapos this morning is about missing a person, and so I dedicate this song to my high school friends, especially my best friends until now, who I miss very much. This morning is for you. This morning I woke up with a frown, but I couldn't let myself down with just a simple thought of you. Ooh, it hurts me to think about the times when I was yours and you were mine. But life goes on, and even though it makes me blue, I have to understand the truth that you and me, we're not meant to be. There's sunlight glowing through the window, tears are on my pillow. I couldn't keep myself from crying. I try and try to get you out my head, but as I fix my bed, it's you I see instead of all the covers and the sheets and blankets lying there like they were dying, and I'm dying inside. Why'd you leave me behind? This morning I just it's boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. Philippine Standard Time, 11 minutos na nakalipas sa tak ng alas 2 sa hapon, mga kabombo. Pasensya lang gid kay medyo nautod kita no sa aton siniyang pag dulong sa inyo sang aton si pambukas nga bahanon no this morning, produkto sang Bombo Music Festival 2018. Again, compose nga interpret ni Miss Jerica Salve Teodorico sa San Jose, Cebu City, Cebu. Si Miss Jazz na lang ang magtapos, no? Ang ambahanon nga ti missing someone during morning, no? Although nga ti according sa kay Jerica, hinhimo niya ni gabi, no? 9 o'clock in the evening. Ang ambahanon nga kakul kakanami isang mensahe, no? There's sunlight growing through the window. Tears are on my pillow. I couldn't keep myself from crying. I try and try, no? To get you out my head. But as I fix my bed, it's you I see instead of all the covers and the sheets and blankets lying there like they were dying, and I'm dying inside. Why do you leave me behind? Nabuon ta lang.
This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts feeling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most and all those memories. We had mga kabombong aton siniya nga ginapabugalged produkto sang Bombo Music Festival 2018. By the way, kadamo na gid sa mga nagapamangkot kung Miss Jazz, when will be ang inyo sininga next Bombo Music Festival? Siling ko magkulukalma lang kamo kay once nga mag-ayon na ang sitwasyon, definitely, no? That's one of the platforms sang aton siniiyang network, no, to serve you pinagi sa pag-discover sang inyo siniiyang talento, no? Ang ginhatag sang talento sang Diyos sa inyo, that God-given talent, amo na siya ang ang palaagyan nga dira ninyo ipakita ang inyo siniiyang talento. To compose and even to sing, no? Kaysa na siling ko na ang aton siling iban nga mga taghimo sang mabatian naton nga mahanon diri sa kapon lamang, no, pinagi sa aton siling playlist sa Bombo Music Festival. Sila man ang composer, sila man ang singer at the same time. Ikon na magdaog ka mo, daog ang imo sinikanta, ikaw pa ang best interpreter, kundi duble ang imo siniya nga premyo. Sulat-ulat lang gid I'm sure, no? Isa ina ka pamaagi sang Bombo Radio Philippines to serve you by discovering your God-given talent through Bombo Music Festival. So mo ina mga kabombong aton sininga pangbukas nga mahanon, ang mahanon this morning. Para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. By the way, Philippine Standard Time 15 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuya anay si Miss Jazz ang pila ka mga panumdom. Magabalik atong palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Please do stand by. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 2 hapon mga kabombo. Sa mga suki naton diraho samtang naga pulupahuway, nagaidag-idag, nagahuluhigda-higda, pero daw nga matulugan ha, kalabanan. Mas just nagakatulugan ako sa tiun nga mabatian ko ng imo siniiya nga theme song, nga imo sini nga music. Sikuti, paano nakaroon ng aton siniya pag-inupdanay? Dili sa kahapon lamang program ko nagakatulugan kaya imo. No? So, pwede ginaya nga makaano kada. Makahilay-hilay, no? Kag samtang nga nagapiyong-piyong, ang dalunggan nagapamati gid. Kaya ti amo na siya ang edge sa tanan nga mga media, no? Sa tanan mga tools ng ginatawag communication nowadays, ang edge ng radyo. That is why ang radyo hindi giniya mapugday. That's the unwavering power of radio. Kay bisan ara ka nagaidag-idag nagapiyong, makapamati ikaw sa Bombo Radyo. So, hindi ni pwede ma-underestimate ang power of radio. Kay bisan subong grabe na gid ang kamodernos ng panahon, no? The advent of the so-called communication, especially sa social media, ang radyo nagapabilin. Hindi pwede nga wala radyo sa sulod sang balay, no? Kagang edge niya, bisan niya nagahiray-hiray, kaday ka nagapiyong, sa gihapon makapamati ka sa mga programa, makapamati ka sa mga balita, ma-inform, kang ma-educate mo ang kagalingon mo, even just through listening. So that is why sa mga nagapamati diraho, no, sa aton sining mga programa,